Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Setyembre 27, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 89 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, hindi mo lagari mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapangunang dalagkuan nga mga balita, resign o kon kaso. Amo lamang ini ang pilian sang 5 ka mga job hire kag isa ka regular nga empleyado sang city government, partikularmente sang city engineer's office, matapos nga ginapahayag na kuhaan sang video kag laragway samtang nagapanguha sang saway. Anom ka mga empleyado nga ginapasuni ng awat sang wires sa PLDT nagapanindugan nga ginhimos lang ang wires nga nagasangyad sa kilid sang kalsada. Termination sa mga job hire epektibo subong adlaw. Dugang pa nga mga balita, tatay ni Arsenio, isa sa mga ginapatihan, imbolbado sa hijack sang 1,000 kasako sang kalamay dito sa may Negros Occidental. Nagaduda kung nga involve ang bata sa ginaaligar hijack nga natabo kagapon ginlamang. Sa dugang pa nga mga balita, 4 ka mga dugang nga police station sa syudad sa Iloilo na talana nga ipatukod. Suno pa sa Iloilo City Police Office. Rinambol sa mga pamatanon, liwat naman nga nagluntad sa A. Bonifacio Integrated School. Mga ginikanan sa mga estudyante nagakahangawa. Ang Iloilo City Police Station number 1 nagpasalig nga pabutangan sang pulis ang bulutuan. Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Office 6 nagpanugyan sa fuel subsidy beneficiaries nga dapat eksklusibo para lamang sa gatong ang nasambit nga subsidy card. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ato naman pasiplatan banwa ang mga nagapauna kag mga mainit naman nga balita sa national scene. Ang ginapangayo ni Vice President Sara Duterte nga extra 403 million pesos para iya sa OVP operations. Ining pundo bla sa aton sining mga kabombo ginpadala sa Department of Budget and Management sadtong nga nakaligad lamang iya nga Agosto 22 Agosto 22 tuig 2022 kay luyag ni Vice President Duterte sang extra funds agod mapasiguro ang continuous operation sang Office of the Vice President. Ang saton sinikaron niya magkabumbo o una diri sandig sa sulat sa ginapangayo ng additional budget amo ang 144.72 million pesos for augmentation of financial assistance and subsidy para iya sa OVP satellite offices in 7 areas. Lakip na diri 8.74 million pesos para iya sa pagdihon sang Vice President Security and Protection Group. Next, 107.4 million pesos para iya sa additional nga 192 ka mga posisyon
para man kuno sa iya sini nga mga proyekto katulad sa nga satellite office, free ride program, mobile kitchen, peace building initiative sa Marawi. 250 million pesos. 250 million pesos para sa confidential fund. Ang sulat, pirmado, wailiwan ni Vice President Sara Duterte Carpio. Pero ang DBM or ang Department of Budget and Management, ginaprubahan lang ang 221.42 million pesos based sa special allotment release o konsaro. Ang pondo intended agod nga mag-cover sang financial assistance or subsidy kag confidential fund per Office of the Vice President or per Office of the President approval dated November 28, 2022. Ang talatapan karon sa Vice Presidente ang yara sa hot seat, no? Matapos sa sining pagpangita kag pag-secure sa confidential and intelligence fund nga kung sa diin mas ginpadako pang ginapangayo sa Vice Presidente under sa General Appropriation Act of 2022. Ang OVP o kung Office of the Vice President may budget, no? Sa aton sinimang kabombo under the leadership of former Vice President Leni Robredo, may ara sang 713 million pesos. Nagsaka ini sang 947 million sang nagpungko na si Inday Sara. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Puperte, no? Makon mo ka, dako sini nga kwarta, no? As per allegations, hamakon nimo mga ordinaryo iya nga Juan de la Cruz, may ara na gid sa nagakigo gani iya nga trabaho, may ginapaabot nga sweldo, pero nagapanakaw pa. Kung ang kilala ko pa sa SOR, nagapanakaw pa tanda ka saway. Tiyamakon mo na. Tapos ang aton sini iya nga mga opisyales, no? Kadamo sa mga pamaagi to make it look like legit, no? Gapag pundo or pag-angkon sang pundo sang talatapan. Mapapasana all ka na lang kung sa Tagalog pa sa pundo sang mga matag-as naton nga opisyal. Sa aton sini magkabombo, ti nagawander kita banwa, hambal nila sa to public service. No? Nagpili kita sang tawag siya ni sa mga public servant. Through election. May mga ginailihir kita kay amo na ang aton sini nga gusto nga mag serbisyo publiko. Ilakip pa bala? No? Lakip pa bala banwa sa ginatawag sining public service ang pag-angkon sang tuman kadako nga confidential fund. Ti hindi man mabalaan sang pumuluyo, hindi man mabalaan sang taxpayer kung paano gingasto ini kag sa diin gingasto ini kay confidential gani, no? Sa ton sini nga mga kabombo, ti amo na kung ang kilala ko pati dason nga eleksyon padagan man kamo bisa Vice Presidente ni gani presidente para nga masagam saman man ang kananam sang minilyon, no? Ginatos ka milyon ka pesos, no? Nga halin sa pondo sang gobyerno kag yara sa imo siniya nga disposal bilang confidential fund, no? Without the public knowing kung sa diin ina nagakadto kag kung paano gingasto, no? Galibugan ni ulo ta 125 million pesos, no? 11 days ubos na dayon. Ano to? Hindi ko na lang pag-isugpo na kay tigpalanyagana, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati, paano gingasto ang 125 million sa sulod sang 100 or sang 11 days? Anak ng tinapa. Damo utang si Vice President Sara. Nga ti nagahinga mo nga hindi na mapatungan ka interest.
rason nga ginhingagaw nga pinamayran to tanan. Do mo sina ang dalagan sang istorya karon kadamo sang mga nagapahayag anoy dako utang ninday sara sa ngaton sini nga presidente nga ginlagas sigid kiti kung mag-istorya kita gastuhon ang kwarta sa malipot lamang mga inadlaw, 125 milyones pesos. Paano mo na maubos within 11 days man? Sa aton sini nga mga kabumbo, 11 dias, hindi. Kay Jesse 9 Diaz, gingasto sang Office of the Vice President ang 125 milyones pesos nga confidential fund. Tip amuning ginplastar sa House Committee on Appropriations sang Vice Chairperson kag Marikina City Representative ni Representative Stella Kimbo sa ginpatigayon sini nga deliberasyon sang budget sang Lunes. Ginbasihan ni Kimbo dirang report nga nakuha iya sa Commission on Audit ang 125 million nga confidential fund na baton sang Office of the Vice President sandig sa report sang COA Disyembre 13 tuig 2022 pagka Disyembre 31 tuig 2022 bisan landong bisan yabok bisan baho sang 125 milyones pesos waay rin na ubos rin ti paano gingasto to dako nga palamang kutanon ina kag laban-laban si Banwa daw hindi ta ginamabalaan kay man confidential gani. Suno sa representative nakibot ini siya sang makita sa aton sini mga kabombo nga sa mga news bala sa mga balitaan kuno nga ti Jesse 9 Diaz sa aton sini mga kabombo pero sang ginlantaw ya sa report sang COA Sos Maria Kagusip, jutayan lang matangtang. Si Representative Kimbo sa iya sini nga ginapungkuan kay hindi galing 19, kunti 11 kadlaw lamang. Sa aton sini nga mga tagpalamati nagsumiter ang Office of the Vice President sang liquidation report sadtong Enero tuig 2023 kaging pagwasang COA ang Audit Observation Memorandum or AOM sadtong Setyembre 18 tuig 2023. Ang pagtukib sini hilabi pa nga nagapainit karon sang sitwasyon sa bahin sa mga miyembro sang Makabayan Bloc sa House of Representatives. Agod mahibaluan kung paano kung gingasto ang 125 milyones pesos nga confidential fund sa sulod sang malipot lamang sining may nadlaw. Nadugangan pagid sa pagkatingala sang mga mamalidha nga wala man sang item ang OVP sa kasubong sina nga pondo nga ginaprubahan sa budget para sa tuig 2022. Ang pondo kuno naghalin sa Office of the President, ginsaylo lamang ini sa Office of the Vice President sang magbaylo na ang administrasyon sa tuig 2022. To the rescue naman ang Malacanang kag si Vice President Sara Duterte para iamatok sa mga scrutinize sini sa sining pag-transfer sang pundo. Kay ginakabig sandig sa aton sini nga konstitusyon kag mga layi nga ang pag-transfer sang pondo from Office of the President to Office of the Vice President hilabi pa kon samahin karon niya sa paggamit sang confidential fund granting for the sake of discussion nga wala ini nalakip sa ginaprubahan nga budget sadtong 2022 makabig ining illegal pero to the rescue sila dayon ang mga taga Malacanang kag si Vice President Sara Duterte nga hindi kuno illegal ang akto nga pag-transfer sa nga pundo. Ginhangkat naman ni Vice President Sara ang mga nagakwestiyon nga magpasaka sang mga nagakaigo sini nga kaso. Sini nga tuig 2024 nagapangayo ang Office of the Vice President sang 500 million pesos confidential fund. Pahayag ni VP Sara, sinya pwede man na nga mag-propose sila sa confidential fund pero hindi nila pagpiliton.
Ay, sus, iya ka pa. Iya ka pa, day. Araw-araw, timo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay, mabuhi man niya kuno ang Office of the Vice President bisan wala sang confidential fund. Pero mas bangin maayo kuno kag mamag-an ang ila sini nga paghulag kung mayara sang confidential fund. Hindi ron ikaw baladay mo? Karon na kusion takaw. Tiyamakon mo na banwa, no? Di daw kasubong nga nagapangayo lang ka allowance kay tatay niyo. Tay abri klase now? Manog September ano gani subong ni Bumbo Umel? Manog midterm? Mga dugay na karon mabisto ta nga may edad na ta mambal ko tani dugay na ko abi sa college. Mamba si doon ka subong na nga pangayo bla ka alawan sa may niya nga tay ti. Midterm na kami may mga balayran to. Ti kinanglan ko sang 500 million pesos. Grabe nga pinugbayan sa midterm 500 million pesos. Ti tapos mambal si tatay, anon mo niya? Sige lang bala, basta lang bala tay. Gailang ko bala 500 million. Asya ti do ko kabudlay man na iya nga 500 million. Ti mambal yun si Inday nga kamahal na sang balaklon subong. Ti kinanglan ko pa na iya nga ipabalo si mo. Sarangan ko man nga, why na sang amuna. Pero ti, mas maayo kanya kung mahatagan mo ko para hindi na ko mabudlayan. Nugaya ako kani sa aton sini nga mga kabumbo, amo ni subong ang isa sa mga mainit man nga ginaistoryahan ang confidential fund sang Office of the Vice President. Hindi lang sang Office of the Vice President ni kay si President Bongbong Marcos may araman na sang confidential fund mo. Sa aton sini mga kabumbo, tiyamakon muna. Ano problema ta gani subong? Problema ta sa agrikultura, problema ta sa aton sining transportasyon. Transportasyon talaga halos pa lang iya magkalabugtot na magkala-dislocate na to ang paa sang paa ka mga pusog-pusugan sang aton sining mga public utility vehicle drivers sang lina sang gasolinador kag clutch sa tagsa ka matag adlaw kay man ang presyo sang gatong gapang lakaak na. Tiko ining mga 500 million nga ni. Ang mga ginapang wakal sini banwa nga mga 107.46 million, 250 million, 144.72 million augmentation for financial subsidy or assistance. Tikon pinanghatag naton abini. Gintugyan naton abini sa aton sini nga mga mangunguma, sa aton siniiyang mga sa transport sektor sa pag-ayuda, paghatag ayuda kay gapang lakaak subong ang presyo sa nga produktong petrolyo. Iplastar naton abini sa health services para maka-avail ang mga utod ta nga mga imol, poorest of the poor, sang libre sini nga pagpabulong, sa libre nga hospitalization, ano pagid sa bahin iya bisang edukasyon. 10 milyones guro day okay na na. Nga confidential fund butang tapabi 50 milyones okay na ran. Okay na pero tisiling 500 milyon araw-araw ka pa ibo yan. Maluoy ka man sa iban, spread your blessings man. Sa aton sini nga mga kabumbo, galing iti base kon 50 million bumbubel nga confidential fund. Base kon 30 segundos lang na ubos na dayon. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon panumbalikan ta sa padayon nga pagpangalagad ay may isa pagali may nalipatan ko 500 million. Basi ko makabakal patato sa mga sikunhan nga mga battleship. Ibutang tato sa Scarborough Shoal o kon sa may West of Philippines Sea. Para nga hindi man ta pag-ihig-ihigon sa mga Chinquayla, Kutsinta. sa mga Chinese, sa mga insect. Di ba?
Damo tatani magamitan mo anyway dugang-dugangan tani balag karon dugang sini nga mga balita kag impormasyon bantayan sa baray nga pagpalayag sa bombuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang Sesame Kono nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device. Kung mahimo Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning on Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Setyembre 27, taong 2023. Mga kabombo Kester Nation, sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, liderato ng mababang kapulungan nagdesisyon ng alisin ang confidential at mga intelligence fund sa mga ahensyang hindi seguridad ng bansa, ang pangunahing mandato. Ang Senado ng Pilipinas sumunod na rin sa naging hakbang ng Kamara. Si Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro naman iginigiit na mayroon talagang intensyon ng China na kontrolin ang buong West Philippine Sea. Samantala, ang Philippine at US Navies naman magsasagawa ng maritime exercises sa buwan ng Oktubre. Si Transportation Secretary Bautista ibinunyag ang pagkakatanggal ng 19 na mga airport security screener simula po yan ng Hunyo ng taong 2022 dahil yan sa pagnanakaw. Samantala, ang disgruntled employee at diversionary tactics tinitignan namang anggulo ng Philippine National Police na insidente ng pagpapasabog sa labas ng open parking area ng NAIA. Ang mga magsasaka ay kinatuwa naman ang pagbasura ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mungkahi ng Department of Finance na babaan o tanggalin ang pinapataw na taripa sa mga imported na bigas sa ating bansa. Sa international news naman, abangan mamaya dahil si dating US President Donald Trump at mga anak nitong lalaki na patunayang liable sa fraud sa civil case doon sa New York. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagdesisyon ang liderato ng House of Representatives na ilipat ang Confidential at Intelligence Fund sa ilalim ng panukalang 2024 budget na nasa mga ahensya at departamento na walang direktang kinalaman sa pagbibigay ng proteksyon at kaligtasan ng ating bansa. Ang maiipong pundo ay ililipat umano upang madagdagan ang budget ng mga security agency upang tugunan ang umiinit na tensyon dyan sa West Philippine Sea. Malaking bahagi umano ng malilikom na pundo ang ililipat sa National Intelligence Coordinating Agency at National Security Council. Ang National Intelligence Coordinating Agency, ang pangunahing intelligence collector ng Pilipinas na namamahala na kasama ng pag-uugnay at pagsasama-sama ng lahat ng intelligence activity sa bansaman o ibayong dagat na may kaugnayan sa seguridad ng ating bansa. Habang ang National Security Council naman ang pangunahing advisory body para sa mas maayos na koordinasyon at pagsasama-sama ng mga plano at mga pulisiya na nakakaapekto sa seguridad ng ating bansa. Bukod sa National Intelligence Coordinating Agency at National Security Council, nagdesisyon din ang liderato ng Kamara na dagdagan ang pundo ng Philippine Coast Guard at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang balakasin ang kanilang kapasidad at kakayahan sa pagbabantay dyan sa West Philippine Sea.
Nagsama-sama ang iba't ibang partido politikal na ilipat ang pundo matapos ang nangyari sa Scarborough Shoal at iba pang bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, nangako rin ng Pilipinas na hindi aatras sa pagharap nito sa pagsisikap ng China na harangin ang mga mangingisda sa pinagtatalo ng Scarborough Shoal sa West Philippine Sea, kasabay ng babala pa nito sa bansa na huwag mag-provoke o gumawa ng anumang kaguluhan. Ang pahayag na ito ay kasunod pa rin ng inilunsad na special operation ng pamahalaan kung saan nilansag ng Philippine Coast Guard ang nasa 300 metrong haba ng mga floating barrier o mga buya na inilagay ng China doon sa naturang isla. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tariela, posibleng ibalik ng Chinese Coast Guard ang floating barrier sa naturang lugar at posibleng magsagawa pa rin ng shadowing at mapanganib na maniobra ang mga barko ng China. Sa kabila nito, ayon sa Philippine Coast Guard official, ipinakitaan niya ng Pilipinas sa buong mundo na hindi aatras ang mamayang Pilipino at patuloy na isasagawa ang anumang kinakailangan para mapanatili ang ating presensya sa ating teritoryo. Una nang inakusahan ng China ang Pilipinas na panghihimasok umano sa inaangkin nitong karagatan at binalaan ng Pilipinas na iwasan ang anumang provokasyon doon sa pinagtatalo ng karagatan. Samantala, kasunod naman ang naging hakbang ng party leaders sa Kamara, sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na pinaplano na rin ngayon ng mataas na kapulungan ng Kongreso na i-reallocate ang unnecessary funds, partikular na sa ahensya na intelligence agencies kagaya na lamang ng Philippine Coast Guard at ng Armed Forces of the Philippines. Anya, nagkasundo sila sa Senado na gawin ang parehong hakbang na ginawa ng Kamara. Ayon naman sa Senate President, kanila munang pag-aaralan ang lahat ng mga ahensya na paglalagakan ng confidential funds. Una rito, ngayong araw lamang ay naglabas nga ng isang joint statement ang mga leader ng political party sa Kamara kung saan inanunsyo ng mga ito na nagkasundo silang i-reallocate ang confidential at intelligence funds sa Philippine Coast Guard, National Intelligence Coordinating Agency UNICA, National Security Council, Philippine Coast Guard at maging sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Nasa kabuang 10.142 billion pesos naman ang panukalang confidential at intelligence fund na inilaan para sa taong 2024. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development. Diyan pa rin po sa Senado mga kabumbos, si Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro iginigiit na mayroon daw hong intention talaga ang China na kontrolin ang kabuuan po ng West Philippine Sea. Nilinaw din niya na ayaw ng gyera laban sa China. May nakuhang report po dito si Bombo JC Galvez. Malinaw na mayroon talagang intensyon ng China na kontrolin ang buong West Philippine Sea. Itong iginiit ni Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. sa ginagawang pagkukupkop ng China sa pinagagawang teritoryo. Isang patunay din anya ang inilabas na 10-dash line ng China. Hindi anya may tatanggihan talagang pagkukop ng nasabing bansa dahil na rin sa patuloy na reclamation at pagtataboy sa mga mangingisdang Pilipino. Binigyan din pa ng kalihim na kinakailangan natin tulan ang mga aksyon ng China dahil merong sariling sovereign rights sa territorial jurisdiction ng Pilipinas. Nilinaw din ni Chodoro na ayaw natin ang gulo sa pagitan ng China, ngunit kinakailangan anyang angkinin ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Tinitiyak naman ang kalihim na mayroong mahakbang na ginagawang gobyerno at pinalalakas ang kapabilidad upang ma-secure ang mga resources natin sa lalong madaling panahon. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. Pero yung pagkukupkop, yun pala ang third. Undeniable yun sa reclamation na mga ginagawa nila, sa paghahaboy ng ating mga mangingisda, napatawag natin doon. Ayaw natin awayin ng China. Ayaw natin ng gyera. Pero ang teritoryo natin kailangan ang kinin natin at ang mga karapatan at sovereign rights nito. Dahil hindi atin to, para sa kinabukasan to, kailangan ng bansa natin to. Archipelago ang ating bansa. At kinakailangan natin ang mga resources nito upang maging matatag tayo sa kinabukasan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chang Anu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun.
There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Pop. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Sa mga karagdagan pang balita, nakatakdang mag-host ang Philippine Navy sa susunod na buwan para yan sa 2023 iteration of exercise sama-sama na taunang bilateral exercise kasama ang United States Navy. Ang naturang maritime exercise ay gaganapin sa Oktubre 2 hanggang 13 sa Naval Forces Southern Luzon Area of Operations na layuning mapalakas pa ang international defense cooperation at maiangat ang rules-based international order ayon sa Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office. Dinisenyo din ang naturang exercise activities para palakasin pa ang warfare capabilities ng Philippine Navy, kasabay na rin ang Offshore Combat Force ng bansa para sa maritime security operations. Saklaw sa pagsasanay na ito ang fundamentals ng anti-submarine warfare, anti-surface warfare, anti-air warfare at electronic warfare. Gayon din nakapokus ito sa warfighting serials. Nakatutok din ang pagsasanay na ito para mapag-ibayo pa ang maritime integration at pinagsamang interoperability kasama ang Japan Maritime Self-Defense Force, ang Royal Australian Navy, Royal Canadian Navy at ang the United Kingdom Royal Navy sa pamamagitan ng subject matter expert exchanges at gayon din ang humanitarian assistance and disaster response. Nakatakda namang magpadala ang French Navy at ang Royal Australian Navy ng kanilang personnel para sumama sa naturang exercise, habang ang Royal New Zealand Navy naman at Indonesian Navy ay magsisilbing observers sa naturang maritime exercises. Sa iba pang mga balita, pinunan ng isang mambabatas ang paglulunsad ng operasyon ng Land Transportation Office laban sa mga kolorum na sasakyan. Sa naging pagtatanong ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee sa budget deliberation ng Department of Transportation sa plenaryo ng House of Representatives, binigyang diin nito na maglunsad ng full crackdown ng ahensya laban sa mga kolorum na sasakyan 24/7 mula Lunes hanggang sa araw ng Linggo. Batay kasi sa ulat, may oras lamang umano ang ginagawang paghuhuli ng ahensya. Ang punto nitong si Congressman Lee, nalalagay sa alanganin ang buhay ng mga commuters kung patuloy sa pag-ooperate itong mga kolorum o mga walang lisensang sasakyan at hindi ito patas para doon sa mga lehitimong tsuper ng mga pampublikong sasakyan na sumusunod sa pulisya at sa batas. Tugon naman itong si Valenzuela Representative Eric Martinez na siya ang pangunahing sponsor sa panukalang 2024 budget ng Department of Transportation. Hindi totoo na may oras lamang ang paghuhuli o panghuhuli sa mga kolorum ng mga sasakyan. Malaking hamon din anya sa ahensya ang kakulangan ng mga tauhan. Sa kasalukuyan kasi nasa 40 personal lamang ang naka-assign para tugisin ang mga kolorum ng mga sasakyan. Sinabi ni Congressman Martinez, nangako ang Land Transportation Office na kanilang paigtingin ang kampanya laban sa mga kolorum ng mga sasakyan at tutugunan ang kakulangan ng mga personal. Bukod sa dagdag na personal, magdadaragdag din sila ng mga sasakyan na gagamitin sa kanilang mga isasagawang operasyon. Ayon kay Representative Martinez, sa hanap ng augmentation personnel ang Land Transportation Office para tulungan ang kanilang tauhan sa kampanya laban sa kolorum ng mga sasakyan. Target ng ahensya na magkaroon ng 100 personnel na tututok sa kampanya laban sa mga kolorum o mga hindi lisensyadong sasakyan na patuloy na namamayagpag. Pinasusumite naman ni Congressman Lee ang ahensya ng isang komprehensibong action plan ukol pa rin dito. Samantala, para naman sa hangaring makalikha ng mas marami pang trabaho dito sa bansa, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Trabaho para sa Bayan Act. Ang nasabing batas ay layuning magabayan ang pagbuo ng master plan para matiyak ang employment generation at recovery ng ating bansa. Ang comprehensive plan na ito ay nakatuon din sa pagpapalago ng employability at competitiveness ng mga manggagawang Pilipino sa pamamagitan ng upskilling at reskilling activities. Susuportahan din nito ang maliliit na negosyante ay naalinsunod ito at gayon din ang mga industry stakeholders. Oras na natin, 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ipinagmalaki ni Commission on Elections Chair George Erwin Garcia ang kahandaan ng komisyon sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Mahigit isang buwan bago ang halalan kasi ay nasa 95% na umano
ang naturang komisyon sa kabuuan nitong paghahanda. Ayon kay Chairman Garcia, binabantayan na sa kasalukuyan ng mga posibleng magiging problema bago at sa mismong araw ng halalan. Kabilang na dito ang pagbibiyahe sa mga election materials, lalo na sa mga liblib na lugar, seguridad sa bawat presinto at maging ang kampanya ng komisyon laban sa mga kandidatong nasasangkot sa premature campaigning at pamimili ng boto. Kahapon ng pinangunahan ng COMELEC Chair ang isinagawang Regional Joint Security Control Center Command Conference doon sa Butuan City para sa buong Caraga Region sa bahagi po ng Mindanao. Kasabay ng pagtungo ng COMELEC Chair sa lugar, pinuksan na rin ang Regional Committee on Kontrabigay para sa mahigpit na kampanya laban sa vote buying sa kabuuan ng Caraga Region. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat sa labas ng himpilan. Ang disgruntled employee at diversionary tactics ang tinitignan ngayong anggulo ng Philippine National Police sa insidente ng pagpapasabog sa labas ng open parking area ng Ninoy Aquino International Airport. Kaugnay niyan, may mga nakalapang impormasyon si Bombo Marlene Padiernos. Ng Philippine National Police na kabilang ang disgruntled employee at ang diversion sa mga anggulong kanilang tinitignan kaugnay sa kamakailan lang na pagkapasabog sa open parking area ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ito ang sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo sa gitna na nagpapatuloy na isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa naturang paliparan upang alamin kung sino ang mga salarin sa nasabing insidente. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pangangalap ng Aviation Security Group sa mga video sa kuha ng CCTV footage sa labas ng airport upang alamin ang naklikod ng naturang pambobomba. Kaugnay pa mayroon na rin anya silang mga individual at grupong tinitignan ukol dito na posibleng may kinalaman sa nangyaring insidente. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Mga tinitignan po na po sila sir na individual at grupo na may maaaring may kinalaman, may mga possibly isa sa mga tinitignan nila may mga disgruntled na mga individual na nagtatrabaho sa loob at tinitignan nila dyan kung maaaring ito ba ay may kinalaman dito dahil nga based sa initial assessment and findings nga po yung ininsya nga po na Molotov ay hindi naman talaga siya meant to harm or injure dahil nga mahinang klase, hindi nga po ito sumabog. Very remote na ito ay terrorism-related incidents. But just the same, hindi tayo po pwedeng magkumpiyansa yung ating aviation security group sa tulong na rin po ng PNP and CRPO ay nagsanib puwersa na po, pati yung airport management. Bagamat sabi nyo nga may mga issues sa loob po ng airport, ay tinitingnan po lahat yan para masiguro po na mapipinpoint po natin properly. May mga na-question na po at may mga tinignan at hayaan po natin gumulong yung investigation. Ayon kay Fajardo, bagamat mahina at may tuturing na very remote lamang ang insidente ng pag-itcha ng Molotov cocktail sa parking area ng nasabing paliparan, ay prioridad pa rin kasi anya ng kapulisan ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero upang matiyak na hindi rin mapadadagdagan o masusundan ang nagatong uri ng mga pangyayari. Samantala sa ngayon ay nag-deploy na lang karagdagang security at tauhan ang Philippine National Police Explosive Ordnance Disposal at Cleaning Group para mag-ikot sa nasabing lugar kasamang Aviation Security Group at Philippine National Police National Capital Region Police Office, gayon na rin ang airport management para sa pagkapatupad ng seguridad sa lugar at pag-iimbestiga sa nasabing insidente. Matatandaan na batay sa inisyon na investigasyon ay aabot sa 3 sasakyan ang napinsalan na nasabing pagsabog ng initsang Molotov bomb sa parking area ng Ninoy Terminal 3 noong Sabado. Ngunit wala lamang napaulat na sugatan o nasaktan kaugnay dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, plano naman ng National Irrigation Administration na paramihin pa ang mga itatayong mga solar-powered irrigation projects sa susunod na taon. Ito ho ay bilang tugon daw ng National Irrigation Administration sa pangangailangan ng mga magsasaka ng mas maraming supply ng tubig sa mga sakahan ng ating bansa. Ayon sa National Irrigation Administration, mayroong nakalinya na 183 na mga solar irrigation projects sa iba't ibang panig ng bansa. Ito ay may kabuang pondo na 1.7 billion pesos at inasang makapagpatubig o maseserbisyuhan ng mahigit sa 2,000 hektarya ng mga taniman.
Ang mga naturang proyekto ay maliban pa sa 791 na mga potential sites na isinusulong nilang mapasama sa naturang mga proyekto. Kung maaprubahan at mabibigyan ng naturang pondo ang mga ito at inaasahang mapapatubigan dito ang hanggang sa 39,694 na mga hektarya ng mga lupain. Sa kasalukuyang taon, umabot na raw sa 17 ang mga nakompletong solar projects ng naturang tanggapan na may kabuang pondo na 117.3 million pesos. Batay sa naging ulat ng National Irrigation Administration, napapakinabangan ito ng nasa mahigit 800 na mga magsasaka at nakakapagpatubig ng hanggang sa 830 mga hektarya ng mga sakahan sa iba't ibang panig ng bansa. At karagdagan pa rin po sa ating mga balita, bigyang daan po natin itong ulat mula kay Bombo Victor Liantino mamaya. Abangan po mula sa Department of Justice. Dahil ang kalihim ho ng Department of Justice, tiniyak na patuloy na puprotektahan ng bansa ang karapatang pantao ng bawat Pilipino. Ang Justice Department din, inatasan na po ang National Bureau of Investigation na suriin yung sitwasyon sa bayan ho ng Socorro doon sa Surigao del Norte. Kaugnay pa rin po ito doon sa napaulat na umano'y kulto na una hong nabunyag dyan sa Senado ho, mga kabombo. Abangan ang detalye mamaya mula kay Bombo Victor Liantino. Samantala muna. Iniulat naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nasa kabuang 19 na personnel ng Office for Transportation Security na isang attached agency ng Department of Transportation ang nasibak simula noong Hulyo taong 2022 matapos na mahuling nagnanakaw mula sa mga pasahero. Ayon pa sa kalihim, nasa 60 kaso ang kanilang inimbestigahang insidente ng pagnanakaw sa mga paliparan. Sangkot ang mga empleyado ng Office for Transportation Security. Ginawa ng opisyal ang naturang pagbubunyag sa budget deliberation sa Senado sa panukalang pondo ng Department of Transportation na 214 billion pesos para sa taong 2024. Kabilang nga sa mga kasong ito ang nangyaring insidente noon lamang Setyembre 8 ng kasalukuyang taon sa may Ninoy Aquino International Airport kung saan nahulikam ang isang Office for Transportation Security screener sa security camera na umano'y nilulunok ang $300 bills na ninakaw umano nito mula sa isang turistang Chinese national. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, ilang mga kongresista kumbinsido na makakapagpapaganda sa kalidad ho ng edukasyon ang matatag curriculum ng Department of Education. May report ho dito si Bombo Kelly Cordero. Kumbinsido si Congressman Roman Romulo, chairman ng Committee on Basic Education and Culture, na makakapagpaganda sa kalidad ng edukasyon ang matatag curriculum. Binigyang din ni Romulo na sang-ayon siya sa revision ng curriculum, partikular na sa grades 1 to 3. Matatandaan na sa revision ng grades 1 to 3 ay nagbawas ang kagawaran ng edukasyon ng competencies at binawasan din ang bilang ng mga subjects. Nung nag-anunsyo ang DepEd na titingnan nila yung pag-revise yung pag-introduce ng matatag curriculum, nagbigay sila ng panahon para makapagkomento ang publiko. Naalala ko po, nandun ako nung linonch yung K-10 matatag curriculum. Ang sabi ni Director Joyce Andaya, base po lahat nung narinig nila, more than 90% po ang nag-agree. Nauna nang iniulat na ayon sa Vice Presidente na siya rin kalihim ng kagawaran ng edukasyon na si Vice President Sara Duterte, naniniwala siya na ang matatag curriculum ang sagot sa mga problemang kinahaharap ngayon ng sektor ng edukasyon. At nito lamang kung matatandaan, sinimulan na ang pilot implementation ng naturang revised curriculum na naging matagumpay naman ayon sa Undersecretary at Department of Education Chief of Staff na si Attorney Michael Pua. Anya nagulat ang mga kalahok na rehiyon na ang mga guro ay naging handa sa pilot implementation dahil sa mga iba't ibang aktibidad na isinagawa bago pa man ang unang araw ng implementasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'.
Kan pang pagbabalita, nagpahayag ng pagkabahala si House Committee on Health Vice Chairperson at Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes sa pagtaas ng bilang ng mga residente na apektado ng smog o VAG dahil sa Bulkang Taal. Batay sa datos, nasa 671 individual ang nakaranas ng adverse reactions bunsod sa smog, partikular na sa mga lugar na malapit sa Taal at maging dito sa Kalakhang, Maynila. Sinasabing bilang 3 dito ang kasalukuyang naka-admit sa ospital. Sa datos naman ng Department of Health as of September 25, ang reported cases na may adverse reaction sa probinsya ng Batangas ay nasa 76 na kaso na naitala naman sa bayan ng Agoncillo, 18 kaso sa Alitagtag at 208 sa May Balete. Dahil dito, hiling ni Reyes sa Department of Health na mamahagi ng libreng face masks sa mga residenteng apektado ng ibinubugang abo at gases o VAG ng Taal Volcano. Umapila din ang mambabata sa Department of Health na pagkalooban ng N95 face mask at iba pang protective equipments ang mga lokal na pamahalaan at komunidad na posibleng makaranas ng VAG. Pagbibigay din pa ng mambabatas dapat maging proactive pa rin kahit na humupa na kahit papaano ang smog sa paligid ng bulkan. Oras na natin magkakabombo, 25 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ikagdaan po natin ang iba pang mga pag-uulat, kaugnay pa rin po dito sa reaksyon ng grupo ng mga magsasaka dito ho sa hindi po inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na taripa o pagtanggal ho sana sa taripa ng imported na bigas. May nakuang report po dito si Bombo Tropio Anuada Jr. Ikinalugod ng grupo ng mga magsasaka ang hindi pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa panukalang tapyasan o alisin ang taripa sa mga inaangkat na bigas. Tutol dito ang mga magsasaka. Sa katunayan, kahapon muling nagrally sa tanggapan ng Department of Finance ang grupo. Ayon kay Lead Convener Philippine Rice Industry Stakeholders Movement Rowena Sadicon, ang desisyon ng Pangulong hindi pagkatig sa panukala ay para ito sa local farmers at pati na rin sa rice industry. Kapakanan na rin po ng buong rice industry. Sa ngayon po ay nag-harvest na po tayo. At kung ito po ay mapapatupad, hindi po maganda sa ating local na mga bigas, sa ating mga local farmers. At ganoon din po dun sa buong rice industry dahil hindi po natin alam kung ano po ba yung guidelines. Ayon kay Sadicon, hindi magiging maganda ang epekto nito sa ating bansa. Anya, kung babawasan ang taripa ay malamang baka ito pa ang dahilan ng pagtaas ng presyo ng pagbili ng palay. Sinabi ni Sadicon na sa halip na ibaba ang taripa, dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka ng palay. Samantala, aprobado na ni Budget Secretary Amena Pangandaman ang 50 milyong pondo ng Department of Agriculture para sa pagpapatupad ng programa sa mga magsasaka at mangingisda. Sinabi ni Pangandaman na gagamitin ang nasabing halaga para sa implementasyon ng Farmers and Fisherfolk Enterprise Development Program ng Republic Act 11321 o SAGIP SACA Act na pinunduhan sa ilalim ng 2023 General Appropriation Act. Layo nitong atasan ang kagawaran na magsulong ng mga hakbang at inisyatibo kaugnay ng enterprise development para palakasin pa ang entrepreneurship culture ng mga magsasaka at mangingisda. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Samantala, isang retiradong general naman na pinagbawalan sa Heroes Lounge hindi daw kumbinsido sa naging paliwanag ng Tuguegarao City Airport. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Tuguegarao. Hindi kumbinsido si dating Marine Colonel at Medal of Valor awardee Ariel Querubin sa naging tugon ng pamunuan ng Tuguegarao City Airport. Makaraan umano siyang pagbawalan kasama ng ilang retiradong general na gamitin ang Heroes Lounge ng paliparan noong Sabado. Ayon kay Querubin na batay sa isang sulat, tila sinisi pa ang gwardya na nakalimutan lamang daw siyang sabihan na bagamat nakareserba ang naturang Heroes Lounge noong oras na iyon ay maaari naman umano nila itong gamitin kahit wala silang reservation dahil karapatan naman nila ito. Gayunpaman, dismayado siya sa pagbibigay ng VIP treatment sa dalawang Chinese-looking individuals na nakareserve sa Heroes Lounge na para sana sa mga aktibo at retiradong sundalo at pulis at sa kanilang immediate family.
Sinabi ni Kerubin na hindi magandang mensahe para sa kasundaluhan at pulis ang ganitong pagtrato sa mga Chinese na tinaguriang bully sa West Philippine Sea. Samantala, wala pang opisyal na pahayag si Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Manager Mary Sulinso Gorsora tungkol dito. Binubuli na nga tayo sa West Philippine Sea. Pati ba naman dito, bibigyan pa rin natin sila ng mga preferential treatment. Yun nga, nakareserba raw yun sa isang And then, nakaligtaan lang daw akong sabihan nung gwardya na pwede rin naman pala akong gumamit kahit na wala akong reservation at kasi may entitled naman daw kami. Pero kawawa naman yung gwardya na sinisi nila. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Napatunayang liable sa financial fraud si dating US President Donald Trump at mga anak nitong lalaki sa isang civil case sa New York. Kaugnay nito ay pinag-utos ni New York Judge Arthur Ingoron ang kanselasyon ng certificates ng ilang mga negosyo ni Trump, kabilang na dito ang Trump Organization na nag-ooperate sa New York. Nag-ugat nga ang naturang desisyon ng New York Judge matapos na idemanda ni New York State Attorney General Letitia James si Trump noong nakalipas na Setyembre na nag-aakusa sa kanya at mga anak nito na sina Donald Jr. at Eric, kabilang ang Trump Organization, sa pagsisinungaling sa kanyang net worth at asset values sa pagitan ng taong 2011 at 2021. Ayon pa sa State Attorney, nag-issue umano sina Trump ng false business records at financial statements upang makakuha ng mas magandang mga kondisyon sa bank loans at insurance deals at para magbayad lamang ng konting buwis. Nakatagda namang humarap sa trial ang dating Pangulo ng Amerika kaugnay sa civil case nito na magsisimula sa araw ng Lunes. Samantala, iginit naman ni Trump at ng iba pang defendants na hindi sila nag-commit ng fraud at ang kinukwestiyong transactions ay hindi umano profitable, kaya't plano nilang iapila ang naging desisyon ng New York Judge. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo, Kester Nation, sa ating Christmas countdown, 89 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalikad sa takna siningalas sa 12. Balik 3 sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa Gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hoover. Pero anti sinayari na aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and 89 dias na lang, kagapasko na. Si Yado kag si Yada, dungan man isip sa Christmas countdown, kurang kilala ko pa. Niya nabantayan na nila. Mahulapitan ng Christmas. Kamusta na yan si Maninoy kag si Maninay to? Stand by sa aton sini nga mga kabombo, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga palatuntunan. 89 days to go before Christmas, panigurado hindi mangin merry ang Christmas sining mga empleyado sa Iloilo City Hall nga sandig diri sa report na kuhaan sang video kag laragway kag ginaaligar nga nagapangawat sang linya sang isa ka telecommunication company. Tiining makita niyo subong sakon sini nga background. Amo na ang mga wires. No, cable wire sa sulod niya sina kung panitan mo may saway na dira. No? Tigi na pa kilo, mahal ang kilo sang saway subong. Magluwas sa cable, sa sinang wire
Sa din pag makita ang saway mong bumel? Ako may nakita ko sa buhok. So, anyway, i-check na si Bombo Angel kay ang una nga pronouncement sa alkalde, resign o kaso. Amuning pilian sang 5 ka job hire kag 1 ka regular employee. Pero ang mga imbolbado nagpahayag nga ginhimos lang kuno nila ang mga wires. Pero why na sang makapugong sa ila sini nga termination kay effective subong adlaw, terminated na sila bilang mga empleyado sang Iloilo City Government. Check naton malang linya ni Bombo Angel Tan. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham nagpanindugan ang 6 ka mga empleyado sang City Engineer's Office nga ginapasuni na ngawat sang wires sang isa ka telecommunications company nga ginhimos gid lamang nila ang mga wires nga nagasangyad sa kilid sang kalsada. Bombo Cham sa interview sang Bombo Radio si Mr. Joel Herasmea, Chief of Staff man adi sa nasambit nga talatapan, iyang ipahayag nga gin-istorya niya subong adlaw ang mga empleyado kag gin-paeksplikar sa natabo gid Bombo Cham. Ang ila diri nga explanation na agyan lang nila kuno ang nagasangyad nga mga wires kag ginhimos nila kag ginbunuhan sila sang taga PLDT nga tiila na kuno mga wires bala Bombo Cham kagati gid pamangkot ini sila kung ano gid man bala kung kwaon nila or ano. Pero hambal sa taga PLDT, may sabat ini sila nga ti sa inyo na lang ng mga wires. Pero ang natabo day Bombo Cham, samtang nagahambal ang taga PLDT, sige gali ang video sa mga taga City Engineering Office. Kagati nakibot ini sila kahapon sang hapon nga miara nagali blatter report ang taga telecommunications company nga ni sa bahin nila nga ti against sa ila. Kaga sa nakalabot ini ki Mayor Jerry Trenyas gin pamangkot ni Mr. Herasmea abi ang team ni Bombo Cham kay ti isa ini ka regular employee kun 5 ka mga job hire ang kung ginakumpos sang team nga ni kung diin nila ginbutang abi ang mga wires ginhimos nila. Ang hambal diri Bombo Cham ginhaboy nila kuno. Pero nagpamangkot diri si Mr. Herasmea kung ma-recover nila ayhan ining mga ginpanghaboy nila kag sang time na to ginbalikan nila gilayon ang wires Bombo Cham kag ara sa subong sa kustodiya sang City Engineer's Office ang mga wires sa ilaman niya sa lakyan kag kung abi kukaon o kung pangayoon sa nga PLDT balik naka-ready man ang City Engineer's Office nga ihatag ini balik sa ila Bombo Cham. Ang punto diri naman iya sang City Engineer's Office una-una hindi ni ruta nila kahapon sang sining team bala Bombo Cham kay supposedly ang street light maintenance kag response team nga ni nga ginabug-usan sang 6 ka mga empleyado supposedly sa may diversion road ang ilang nga ruta based man abi sa instruction ni Mr. Joel Herasmea pero nakit-an sila kag didto sila sa may area sang Salvacion habog-habog Molo Bombo Cham. Patag ni Mr. Herasmea ang ila kuntani wala na lang ginkuha ang mga wires. Kaya ang protocol nila panangitan abi ni mga wires o kung wires nga na kasubong sa natabo kahapon nga nagasangyad abi sa kalsada, himuso nila o kung ihigot kag ibandal gid lamang Bombo Cham kag hindi pagkuhaon. Sa subong epektibo ang termination nila subong gid nga adlaw sang 5 ka mga job hires pero ang regular employee Bombo Cham nga nagaubra 12 to 13 years na sa iya serbisyo ma-file ini siya kuno sang counter Bombo Cham nga panginwalaan niya gid ining natabo abi nga allegation nga pagpangawat nga ginhimo pagati amuning nakabutang sa blatter report Bombo Cham. Yari itong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Joel Herasmea sang aton ma-interview. Ang explanation nila same lang tanan nga nalabayan nila kuno ang messenger or telephone wire to nga nagaloyloy sa kilid sandalan. So ginhimos nila kuno kay hazard kuno sa mga motorista. Oo. Sir Joel, with this situation, sir, natabo dirihan nga wala na sang matabo nga proper abing nga due process sa bahin nila, Sir Joel, nga ma-explain pa sila or investigate anay. Sa ila ila man na right ma'am nga pangapina nila nga ila kaugalingon
pwede gid ma'am sila magpa-counter pa imong affidavit para ma-depend man nila ma'am ang ila kaugalingon. Okay. Sir Joel, check to di man ang information nga ma-counter ining regular employee nga regarding sa accusation against iya. Yes ma'am, pag istorya namon kay ina nagmuno siya nga ma-counter lang siya kuno. So iya man na ma'am diretso. Oo. Pero sir, ang sa mga job hires, automatic ni ang ilang termination? Yes ma'am, ang job hire ang contractual man na sila. So ini nga may mga complaints sa ila, pwede gid sila ma'am ma-terminate dayon. Okay. So balikan to sir ang istorya about sa paghimos nila. Ang natabo to kuno sir, nagaluy-loy lang gid man ang mga wires sa kilid sa kalsada, the reason why ginhimos nila. Yes ma'am, amo na ang ilang explanation nga nagaloy-loy kuno ang wire, amo na nga ginhimos nila. So ang akon lang ya nga ang kwaon nila. So pwede man natani nga ibandol nila sa babaw para nga mag-safety ang motorista, hindi lang pagkwaon kay hindi man tuamon. Okay. Tapos sir, nakitaan pa sa misalakyan mismo sang City Engineer's Officer, no? Yes ma'am, ginkarga na nila sa amon service vehicle kag nabidyohan kag may mga pictures nga ara sa lakyan na nakarga. Oo. Sir, nag-counter pagid man tong mga empleyado, sir, nga kay ara ang taga PLDT, Sir Joel, di ba? Nag-counter sila nga kung kwaon nila, pwede man kwaon, Sir Joel, tsakto ne. Yes ma'am, ang suno sa ila pag ginbalabagan kuno sila ma'am sang service sang PLDT tapos ginambala nila nga kun ila wire. So sila nila ila man kuno nyati kun kwaon yo ara man ang wire. So wala naman kuno ginkuha ni PLDT, nakibot lang sila nga ginblatter sila kag amo na nang nakalatabo. Okay. So bali sir, nakibot sila nga pagpangawat ang nagwa diri nga storya. Yes ma'am, ay ang natabo ginkuha nila ang wire ma'am nga hindi amon. Okay. Tapos sir, clarify ta lang, hindi ito ang ilang nga ruta kung tani kahapon adlaw. Yes ma'am, ang dito natabo ko no nakalabay lang gid sila sa area nga to kay ang everyday nga ruta, actually ang ruta nila kagapon ma'am is diversion road. Okay. So bali sir, ang regular employee nga ni gani, pila na siya katuig sa serbisyo? I think siya na ma'am mga ara na siya ma'am sa 12 to 13 years. Okay. So Joel, may mga records ni sila sang amuman sini nga sahi ka reklamo abi? Wala gid ma'am, bag-o gining reklamo sa amon ma'am opisina man. Okay. So Joel, upon abi sa storyahan ninyo ni Mayor kay ina gid lamang, ano ang marching order niya para sa mga empleyado nga ni sa ila, Sir Joel? Sa mga jobar no, terminated sila. Tapos si permanent ginapa-resign ni Mayor. Okay. With this situation, Mr. Joel, dako iniihan nga epekto sa bahin sang City Engineer's Office nga amo sini ang nangin background kag do nangin image for the meantime so far kun tani sang City Engineer's Office, Sir Joel. Sa amon diri opisina ma'am no, ang natabo ni actually ginapahanomdo man ni Engineer Pedregosa sa tanan nga kung hindi amon, hindi talang pagkwaon. Kung hindi inyo, hindi talang pagkwaon. So, sa amon di ma'am, ang ginatingwaan gini Engineer Pedregosa, ako, nga mangin mayo, ini nga opisina ma'am. Sir Joel, balikan talan tong pag-collect nila. Sir, ara pa kuno sa ilang wire. So, kung ginbaligya na nila, kay allegedly, may ara kuno ni Sir sulod nga copper wires nga tido, pwede ni kuno Sir mapakilo or mabaligya. Suno sa ila no, sa pagpamangkot ko kay na, ginhaboy nila kuno kagapon. So tapos ginpangita man nila kuno kay ti amo na tong natabo. Ginsulit nila to ang ginabuya nila kag ara man subong sa custody nila ma'am ang wire. Okay. So bala ano din matabo ayan sir sa mga wires kani ang for the meantime sa ila lang anay o kung ipa-turn over ni sa ila. Ang ina nga wire ma'am no, kun kwaon na sa ni PLDT, ara man lang na sa amon. Kay ara kuno sa salakyan lang man to nila, pwede tagid niya mamabalik sa ila. Okay. So bali sir, ayhan ining pagpablatter sa ila, pwede ni sila makasabat balik man sir no sang ila nga kon ang ilabi nga defense nila when it comes sa sining allegedly o kun hambal nga nangawat sila sang wire sang PLDT, Sir Joel. Yes ma'am, everyone pwede gid ya maka-depend sa imo kaugalingon nga madula man ang ginatawag nga TEP nga pasibangod sa ila. Bombodoni na batian sang mga kabombo naton si Mr. Joel Herasmeya sang City Engineer's Office.
So amo ina Bombo Cham nga te ang istorya subong nga adlaw nga nagpadulong ining anom ka mga job hires diri mismo sa may opisina sa City Engineers Office agud nga ti mag-explikar man abis ang ilang bahin kaga actually samtang nag-istorya kita kaina kay Mr. Joel Herasmea timing gid nga nag-abot sila kagin pa diretso lang anay dito sa opisina kaga ti iba to sa ila Bombo Cham gaduko gid man matuod kaya ti nakilalaan sila sang ilang mga kaupod kag gin-identify man nga ini sila ang mga persona nga ti gintumod ni Mayor Jerry Trillanes sa iya man abi nga statement kagabi nga amo to gani Bombo Cham nangawat kuno sang mga cable wires o kon ining wires sang isa ka telecommunications company diri sa syudad sang Iloilo Bombo Cham. All right. Ang nagkuha sang video kag picture taga City Engineers man. Kagapi ang telco company ni siya Bombo Cham nga tigin forward ni kuno ang information sa Mayor Jerry Trillanes. So the reason why nga ti nakibot man ni gani kuno si Mr. Joel Herasmea nga ti sa ila bala nga do chat group nila bala Bombo Cham nga hambal ni Mayor Jerry Trillanes gingamit pa ang salakyan sang syudad sa ginhimo nila nga pagkadto didto sa area Bombo Cham. All right. May mga pangalan? May mga pangalan da Jel kung sa day sino ni sila? Actually, Bombo Cham, may ara. Kita mga pangalan na ginakaptan, pero for now, hulaton taanay ang pronouncement. Abi akong, abi ang specific instruction sa bahay ni Mayor Jerry Trillanes. Kay mga pangalan ni Bombo Cham, kag hulaton natin kay ang sa bahay sang regular employee, mahatag ini siya sang sabat niya kag counter Bombo Cham. Ang bahay ni Mayor Jerry Trillanes, sa iya, abi announcement kagabi, resignation o kun filan sang administrative kag criminal cases ti itong regular employee Bombo Cham hindi gid mag-resign anay. Matinalakon ko yung daan. Nabo pasensya mo Bombo Cham. Aba man pero matinalakon lang ko. So abi na Bombo Cham sa bahin kag kapin pagid kon nauyatan ko ang mga pangalan kag dogi na padugay-dugayan palawagon kun niya dugay-dugay. Lawagon kun all boys ni Lawagon all boys Bombo Cham no. Lawagon kun yan tes magalauna. 15 minutes. Oo. May tsimpo pa sila nga maululuhan ko. Wala na ya, retaga. Ang pwede pa ma-istorya. Tagpila kilo sa saway subong. Tagpila kilo sa saway. Wala pa ko naagagi Bombo Cham kung tagpila na mo to nakaagi pa kilo. Last time to sang ang kilala ko bla nga taga barangay Magsaysay City proper. May nadakpan nga nagapangawat sa way. Tido pila na to katuig ng ligad o mga 3 katuig, 4 katuig ng ligad. Samo sadto nga tsimpo ang kilo sang saway 190 pesos. Ti 2023 na ta subong ang ordinary gasoline 72 Bombo Mel, 72, 71. No? 71, no? Ti saka gani presyo sang gasolina, saway pa. Kaya mo to gani Bombo Cham, kumakitaan lang actually sa mga wire sabi nga ginhatag man mismo sa aton nga amunib lang sitwasyon kung kadamuon sang mga wires sila, mga 180 kuno subong 180 per kilo 180 per kilo. Uging butigan pa kami to sang mga kawatan. Kita mo lang gid basta mga makawat butigo no. Trustitious mo ba Cham? 190 kuno. Sang pa kilo namon 150 lang gito pa. Ay sus. Nakadanlong Bombo Cham. So na Bombo Cham ang updated abi nga ba ang pagpahayag sa City Engineers Office kasi wala niya laging panginwala ang mga personnel nila ini halin sa ilabi nga talatapan ining mga nakuhaan gid sa video Bombo Cham. Pero ang punto naman diriya nga nakibot ini sila nga ginpablatter sila kay sangin pamangkot nila ang telco company kung kuhaon nila ang mga wires nga kuno ginhimos nila naghambal ang taga telco nga ti sige sa inyo na lang na muna bala Bombo Cham pero ti ang natabo diri hambal ni Mr. Herasmea una ang scope nila hindi didto kay everyday
si Sir Joel ni Harasmea Bombocham, siya ni ang nagahatag sang area abi kung diin makadto ang tagsa ka mga team. And kahapon dapat didto sila sa may diversion, pero nakita sila o kung didto ang area nila sa may area o kung sa may bahin sang molo. Ti amo gina ang isa man abi sa mga Maagyan mo pa? rason. Maagyan mo pa ang maagyan mo ang West Habog-Habog mulo antes ka makapa-diversion road. Maninoy Dante, kitis Maninoy Dante, amo ni nga driver. Maagyan mo pa? Hindi na? Magluwas lang kunhong doon, muging nga kantuan to, no? Di depende na. Ako kay I'm not a judge, I'm an anchor. I will not judge them. Bombo. Bombo Angel. Kag isa pagid mo siya, mga hambal kung tani Sir Joel, kung matuod gid man nga nagasangyad, kung tani ginhigot lang nila, which is amo ng ila protocol, kung mamakitaan sila nga sablag abi o kung let's just say parang delikado sa mga motorista, i-bundle nila o kung ihigot. Pero wala sa ilang protocol nga kakson kag dalon Bombocham. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan. Sige lang mo, Mel, ipakita lang ko nga gawiyat ko sa cellphone ko subong. Okay lang na. Kay gina-review ko na yung mga pangalan, hindi na kukulat eh. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6! Anom sila. Ulat-latong una na, testo ka lang una. No? Basta, nagapanguna di sakon, amo ni siya kuno ang regular employee mo. Tapos ang 5 niyo, si Amune, ari di may mga pangalan di sakon. Di ulat-laton talaga kuno si Mayor, kay si Mayor lang kuno malawag, puti Mayor, basin na kuya kaulat, tawagan ko niya ako, dugay-dugay. Anyway, seryoso istorya. Ang tanan-tanan may kinamatarong kung amo sining ila iyang depensa sa ila kaugalingon, ti ginarespitar naton ina. Tingwaan taman kay may mga pangalan kita dre, pangitaon tani ang regular employee, kag ang 5 ka tawag siya gani, 5 ka mga job hire. No? Kay kung lantawon naton ang sitwasyon sa aton sining iya nga mga kabombo, no? Wayway kuno sa dalan ang nasambit sining nga mga wire, so hazard gid man na sa mga motorista. Ara man ang taga PLDT nga kung saan sila nagapanag-iya sang wire kag naghambal man sandiga sa statement sang mga involvado nga inyone o something like that, no? Tingambal ko nga amo na, pero kung kwaon nyo, kwa lang. Ti ko na mo sinang plastada, baw. Nami tutukapan ang taga-PLDT to para malingaw sa kapamulot kabag-ang yan. Nabutang sa rimalaso karon kag sa kawianan ining mga empleyado. Ugaling naman banwa ang ruta sining team diversion ara daw sa Mandurriao. So from Iloilo City Hall abe, or kung di ni sila naga-opisina, maybe basi kung sa motorpool, ti ang motorpool, di bala city proper lang na? No? Ara lang na city proper na sa may UP, UP area? No? Ano na ganing Timawa Delgado? Oh. Tikon ang ila sining jump off point, puro city proper, ti mas lapit kung ara sila sa motorpool or sa motorpool sila halin
para nga magkadto sa diversion road. Kaglayo na ya kung mapahabog-habog pa sila. May opisina man nato sila sa may port, San Pedro. City proper gyapon. Tikon dito sila maghalin, diversion road ila assignment, mas lapit ang diversion road, sang sama pa west, habog-habog, mulo sila. Tisa dira, mga biyan, nga senaryo ang palamangkutanon nga nakalabot dito sa west, habog-habog, mulo, ang team, kayang ila assignment, ara sa diversion road. May nagtawag sa ila, concerned citizen, nga may nagawayway dire, nga wirings or whatsoever, hazard sa mga motorista, ginrespondihan nila. Ano ni sila katapo? Guro ni sila sang pugi, public utilities, pugi, PUGI, nalipat ako sang bilog sining term. Oh? Pero, kung pamatian ta naman, ang mando sang City Engineer's Office, pinaagi sa kay Engineer Badong de Vinagracia, kang saya sining Chief of Staff nga si Mr. Joel Herasmia, kung hindi iya ka syudad, hipiron lang, pulon-pulonon lang. Kung amo na biya ang concern, nga nagalapta. Now, paano nila ma-explain nga ginkuha gid nila kag ginbutang sa salakyan? Kag ang salakyan may seal pa sang Iloilo City Government. No? Dira pagid siguro nag-aso, no? Dira pagid nag-ibwal si Mayor Jerry Treñas sa aton sinima Kabombo. Sa mga balasihan, una bes, hindi na to ila area of assignment. Ikaduha, may instruction sa ila sining head nga hindi pagpangkuhaon kung nagawayway pulon-pulonon lang or hipiron lang. No? Sa aton sining mga Kabombo. Mga simple nga mga pagsulundan nga kung sa diin, no, kung ang regular employee 15 years or 13 to 15 years in service, ato na sininga sumeron nga nahibaluan niya na ang mga instructions, bisa nagapiyong siya, nagakatulog siya, balaan niya na sa kalawigon sa iya sininga pagpanrabaho, dira iya sa City Engineer's Office. Sa aton sinima Kabombo. Ano ang purpose? Una, nga nagpahabog-habog mulo sila. Ikaduha, apisar nga may instructions, nga hindi pag-i-confiscate ang mga wirings nga kinuha nila. So, amo sini nga mga palamangkutanon na banwa, kag ikaduha paginti. Gamit pa yung service vehicle sang city, sa aton sini mga Kabombo. Ang mga job hire nga ni, automatically, effective subong adlaw, why na sila trabaho? Ang regular employee ginapapili, ma-resign siya or magapangatubang sang kaso, pero ginpili niya nga mag-counter, tibot silingon nga, preparado ini siya nga mag-atubang sang kaso. Sa aton sili karon iya nga mga Kabombo. Tiyang aton lamang sinadiri banwa, nga kung ano ang authority, kung ano ang function, kung ano ang nakatuka sa imo, amo lang kung tani inang tungdan mo. Kasubong bala sa mga tinaga ni Mayor Jerry Triñas? Di ba bumubel? Last time to bala interview ni Bumbo Angel. Ubrahalan tam laya, ubra mo. Kung hindi na imo ubrati pa, ida. Kadamo sa mga ulubrahon di, ang hindi imo iya obligasyon, ubrahon mo gin. Pero tisag yapon, tingwa naton, nga malabot ining anom ka mga empleyado sang city government, ting 5, former na kay effective immediately ila sining termination.
tingwan taman nga malabot ang linya sang regular employee nga ni nga sa Malawi nga tiyo nagapantrabaho naman dira kagway man sa mga previous records o reklamo batok sa iya pero na-involve siya karon sa na-involve siya karon sa issue sang pagpangawat kung sa diin ti mortal sin gid ini banwa makahuluya ni sa bahin sang isa iya ka individual kag mas makahuluya ini sa iya sini nga pamilya nga maglupok ang iya sini nga pangalan sa aton sini nga mga kabombo, no? Labay man akon sinigundos na gila nga launa, no? Lawagon tara bumumel. Makomersyal anay. At sige unahon ta na yung komersyal. Oh, sa aton sini nga mga kabombo. Pagbalik ta. Lawagon ta mga ngalana. Oh, sa aton sini mga kabombo. Unahon ko na yung komersyal kay iti importante na yan mo. Ang pangalan, lawagon ta dayon. Pag balik ko, 6 ni ka mga empleyado, 5 ka jabar, 1 ka regular employee. Kag, subong man. Istorya naton diri mga kauturan, dugang sini nga mga balita, sa bombuan ay saudto, ang tatay ni Arsenio, ang isa sa mga involved sa ginapayag, hijack me. Nga kung sa diin gin palasik ang 1,000 kabag sang kalamay dito sa May Negros Occidental ang konsayni taga Iloilo inabalahuba ni kaga namutikan sang kapulisan nga drama lamang adtong butang sila, pagbaklid sila, paggaid sa ila kag pagbutang sang blindfold sa ila sa mga mata. Sa di nila ni nakwa man, siguro basi kung sa nakwa nila sa Batang Quiapo, kung sa Iron Heart, guro no? Balikan tani matapos sa bilang importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samta naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sang Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking your way umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ilan ang imo edad?
May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sa nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga 6 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Ari na ang pangalan sang mga ginpang terminate kag ginaparesign ni Mayor Jerry Triñas nga mga empleyado sang City Engineer's Office. Mauna kita sa pangalan sang regular employee. Regular employee nagahingalan sa kay Philippine Standard Time, 7 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Dahil agad kayo basit isla pati malagron nga may mga pangalan ko di. Kaya ito do nagalam ho ko. Dugay-dugay lang palipason tanay ang mga ginutlo sang panyimpo. No? Karon kung do maano ko na ibla bumbubel ma-meditate ko serious face. Oh, ara na. Ang next naton nga topiko parti to sa hijack me. Kaling kiti do mahamot mo ko to kagapon. Kaya panindugan gito yung isa. Yung niya sa mga hijack me niya nga mga inside job. Oh, ay sa giging pamangkot amo na yung imbungat ya kunti na panimaw ang hijack me gali. Oh. Ari na lawagon ta na mumumela. Sagad ka pa bitin-bitin ang iban nga kapanyagado hindi katimo kay nagahulat ilabi pa mga taga City Hall. Oh. Untati yun na yung pagtimo nyo. Kay lawagon ni Bumbutsam ang mga pangalan sining mga akusaran nga nangawat sang kuryente sang cable wire sang PLDT. Unahon tagi niyang regular employee. Ang regular employee nagapangalan sa kay John Doe. Ang mga job hire ginkilala limanis lang kabilog sa kanday John Doe 1, John Doe 2, John Doe 3, John Doe 4, kag John Doe 5. Oh, amo na ang mga pangalan sang mga ginakusaran nga nangawat sang kuryente, sang wire, sang PLDT. Oh. Kung isip-isipon mo, may salaman to taga PLDT mo, kay kung ang baseline, yun na pagkwaon nyo doon, pablatter ka mo namon. Ito why nila yung kwa to tani? Why tani to ginkuha ni John Doe? Bla?
sang anom ka mga jando. Sus Maria kagusip. Minutos nakaligad sa takna nga alauna sa hapon. Standby, Bombo Jomar Bilya. Ang amay sang isa sa mga suspitsado sa hijack me nagapati nga wala iya sang hijack me nga natabo. Kag ini silang nangin biktima lamang sa aton sin makabumbo. But as per information nga natipon sang Bombo Radyo Iloilo kag Bombo Radyo Bacolod, katulad na gid lamang sang mga ginpang interview ni Bombo Dennis Rubica, ang security guard, ang barangay kapitan, ngati kung may ara sang krimen nga natabo, kung tani nakahibalo na ini sila, pero wala. Pagkadaso na nilang adlaw, kagahon na balaan nga may mga ginpang baklid na sa sulod sang wing van, kag amo ini silang duha ka mga driver. Pero sa gihapon, padayon ang pagpangusisa sa aton kapulisan. Check naton si Bombo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Bombo Jomar, sa report, please come in. Nagapate kag nagaparindugan ang amay ni Georgette Arsenio nga inosente kag hindi involvado sa sining nga natabo nga ginapayag hijack no kag sa ulihi kani ada bisigaran di sang pulis nga nagagwa nga hijack me abot sa natabo dito sa area sa Negros Occidental. Ako sa dinti nakip diri sa karga sining ginamaneho sining sambit ka driver amo ang isa ka libo no duha ka truck ni ang isa ka libo nga sako sang kalamay. Sa personal nato napakingutan diri dugang ang amay ni ang amay no ni Georgette Arsenio no dito sa may area karon sang bahin sang banwa sang Putotan Iloilo. Actually ang amay sini Bubotsam para man sa ila sining barangay ang ginatidira niya ni balay lang kaya sining utod nga muning naplastad sa may barangay sa may area karon sang bahin sang banwa sang Putotan. Ako sa dito upod man ang sining nanay nga man naga-tender kung kisa kag dito man sa sining bata no sa may bahin sa barangay Dapitan sa may nasambit diri iyang banwa. Sunog gani diri kay Aguinaldo Arsenio amo ni ang apay diri Bumbutsam. Ano nga pati diri nga hindi ni mahimo sa iya sining anak iti base sa iya sining pagkikilala halin pala sa una nga sabtang way pa ni siya nakasulod sa maneho abi no sang sining mga dagko ning mga truck. Tama ini sa katutom sa trabaho at same time mag sustain sa kinanglanon sa iya sining pamilya. In fact nati naka agi ni sa pagmaneho man sa nga jeep dira sa Banwa sa Putotan. Agod lamang ati masusteniran ang kinanglanon sang iya sining tatlo ka mga kabataan na sa surihi iti nakasulod na isa sa may tracking adra man sa may Banwa sa Putotan nga isip-isip dito mga halos sobra na isa ka tuig. Sunod din sa natungdan Bubutsam nagapati ini siya nga wais ang kailabtanan ang iya sining anak ang ginadudahan nila ang iya nga upod nga driver idig si John Michael John Michael ang apelyido si Niman Ulijen taga barangay o taga Cadiz ini siya city taga dito gidin siya no sunod sa natungdan hindi solado sang iya sining bata ang ining nasambit karon nga area. Although nga ti kaduwa na ni kabes anilang kadto dira sa manasambit nga lugar, pero sang nagpauli na sila amo to nga ginsunod lamang sang salakyan ni Arsenio ining salakyan nga ginamaneho karon ni Ulijen Bumbutsam nga suno sa abay kapag lantaw nila nga posible lang nga may plano nga daan ining si Michael rason nga tinadalahig lang di ang yes ning anak kay
mismo ini siya nakabati man kag nakabalot sa sitwasyon sa iyang sining anak nga way di siya nakahimo sang amo to yang krimen o kunang insidente abi nga pag palikaw to sa sining nga sinako karon sa mga kalamay dito sa baybahin sa Negros Occidental Bombosamti sa Subong ang pamilya nga plano kay mapadulong sila sa Negros agod nga ti makapakainunanon man no, sa ilang sining himata nga ti binditin Subong bangod nga ti under investigation pa sa otoridad ang inay nasambit diri karon nga insidente Bombosam. Ipabati na plano ang portion diri sang pahayag ni Aguinaldo Arsenio sa mapakagangutan sang bombaradyo. Ay ano sa Amuya. Pila na katuig han? O mga sobra na isang tuig. Okay. So bali ang sa tracking lang driver lagi sa tracking. Driver lagi niya siya halin niya sang una konduktor na sa tutan mo. Jeep na balano gani. ang sa ano nila bisan no lang ang gina-deliver nila sa bisan ano lang. Mga abono, siminto, dalon di sa PNA bla. Na dira ginadala. Mayo kay ano sa to sakit. Ay mangguruti baklid man ako nung to kagi sulod to sa gapos kag tabunan ang mata asa mga baba kung hindi kasinggit ti asta tiil higdante kag apa muna istasyon niya to ho dita ko nagapa sige hibe amo na ayun ko na ano ban ano anang okay nadala siya kuno sa amigo yang ato sa upod niya mga driver mo si Michael. Hay amo gito ang guide ti kasunod siya sa ulihe dason na mo tigin. Hindi sa suladong dalan. Oo, hindi mo bago ulo siya di. Ang natabo kay ginhold sa Subong dito sa may Negros sa kuan sa Banago. Ginhold sa to. Ti dito nakakadto mo to? Ay pa amo gani tungin adto lang kasawa yung sinanay nga kun ano kadtuan nila kuno kagitan-on. So amo to san ulan basta na way pa siya balik di. Bangko lang sila naghalin di pa sa balay. Oo. Dira lang sa bida grande ho. Ay ginhold siya kay information nga inside job ko no ang natabo nga pati ikaw. Ti ambot siya mo na gani hindi ko daw hindi ako magpati nga ginhay. Ti ko Japon ko ang karga mo na yang ay transfer pa to sa truck ni Banaw. Pudi ka to? Oh, ginti karga pa pare sa isa ko no ka truck. Kagamo pagdaron to sa bago to. Sige ko ay naro mati may truck nga daan na karga na. Tani amo na nagriktat min kay gingapos sila sa sulod ka kwanto sarakyan. Ano pagpati mo ni may idea ni si Georgette sa natabo ni? Di ang yang kun inside job gid man. Ang iyang rason niya manatay way ako kabalo sini mo. Way ko talaga higa sige istorya to. Istorya siya. Manatay way ako sini kabalo gin. So it means nga sa iyang part ano sintis ha? Oh, inusintis ako no kay tibag ulo siya nagbiyahe pala na ikaduha pala na ako no. Di amo na nga way ako nagkuan ko ti kadtuan yung sinanay mo to kung ano mayo kag istoryahon to iko kadtuan yung kilala mo kay Georgette ya alin sang una bing tay. Di driver gina sa iya. Oo. Way man sa involved sa ano da mga nobe mga kinagamor ano da. Way man iti ay daw mayo mga makauli na siya dipuli sa balaya. Daw ay matkuan. Ipimuan malagad ikabalay ito sa piyak. So, in short, ngang sa imo ya, inosente si Georgette? Oo, inosente. Way sa kabalo mo, nga mo na himuon gali ka driver yung isa to. Si, ano si Michael, naduga-duda ka mo? Oo, gaduda. Gima ko, iti taga-Kadis na siya mo. Taga dito na ya, sa Negros. So, balito na dalahig lang, si Georgette kung may plano naman siya. Anong kinalantaw nyo planado ni Michael ni? Ang driver to? Or nadalahig lang? Na kwan siguro na dalahig lang si Aguinaldo Arsenio dari Karubo Botsam. Tiyan mo na dugang padre akon financial abi ang kinanglanon no ang problema abi sa iya sining anak ti damo man iya sining mga utod nga willing man nga bulig in fact kun wayway ni sila ti ara man sila no naga sustain sa ila silang kinanglanon kiting iban ara naman sagwa mo mga kun makita naton ang balay sing iban yang auto double story na dagko na sa may barangay Dapitan sabay na sambit karon nga Banwa Bumutsam amo nagaling may pamilya na sila amo na nag-separate na nga may balay sila yang ako galingon
adra man sa lapit man sa balay sang iya sining amay kag siya sining makuturan dira sa bansambit nga Banwa Bumuchap. All right. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bumbo Radio Philippines. Basta Radio. Bumbo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Now, kung ang isa ka tawo pamigado kag nagakinahanglan kwarta, makapaminsar gid man sang mga pamaagi agod nga madasig makakita sang kwarta pero sa hindi legal nga pamaagi. Masulod gina sa pinsar nila, nagapamigado, gutom, masulod gina sa pinsar nila sa aton sinima kabombo. Apang sakay Judget Arsenio, kung lang tawon ni mo Banwa, ang background sa iya sining pamilya, may mga kauturan sa luwas sang pungsod. Maayo ang balay. Pakita ba lang mo mukris ang balay? Sang isa sa mga ginhold, puwerte daw plastado, tama, kag makamba ka nga may kwarta ang nagapanag-iya sining balay. Ugaling, why na din sila yung nag-star? Kahit siyempre may tagsa-tagsa naman ini sila kapamilya. No? Kung mamigado, abi ining isa ka driver, si Judget Arsenio, may trabaho man siya. Naga-drive man siya. Kung mamigaduhan siya, ang unay sining dalaganan, way isang liwan, mga kadugo niya Sanggin pamangkot ang asawa ya sining Kagayna, interview ni Bombo Jomar sa pagpadulong sa Bombo News Team dito sa may Banwa sang Pututan, hindi man makapati nga mahimo ini sang iya sining bana. Why man sila problema kunos pinansyal? Nagalabot ang mga tsimpo nga siyempre naburubudlayan isin o man lang why naburubudlayan sa pagpangabuhi isubong man. Di ba? Tanan man kita naga-eksperyensya sa mga pagpanghangkat, kabudlay, hilabi na kon pinansyal nga spito aton sini nga pagaistoryahan. Pero kung lang tawon lang nimo Banwa, daw kalayo manabing mag-resort sa pagpangawat kay nagaganar nga makakwarta gilayon. Ina kon sabahin sang iya sining pamilya, kay ang pamilya karon ni Judget Arsenio nagapati nga way gid siya sang kahilabtanan kag naulamid lamang ini siya sa kaupod niya. Sa kaupod niya nga driver. Sa aton sinima kabumbo. Granting for the sake of discussion, may posibilidad man nga nadalahig lamang ining si Judget Arsenio. Kaysang binaklid ini sila kagimbutan to sa wingban, siya niyang nagahiribion. Kagang upo diya yati. Basi ko nagasulod man sa pinsarya, niya nga drama malang ni namon. Daw pawala lang siya or ginakulbaan man siya, pero makakurulba gin man ang sitwasyon, humakon mo nga bakliron ka sa duwa ka kamot kag sa duwa tiil, tapos ibilin ka to sa sulod sa wingban. Paano abi karon kung masuffocate ka mo to? Galing kiti do may mga ventilation man may mga sulungawan man makaginhawa man sila. No? Tibisan siguro sa ila siniiya nga damguhanon o kun bangungot duway ginilagin paminsar ini, pero ti sa subong iya nga kay gayunan natabo kag sandig iya sa aton sin magkapulisan nga drama na lang to ang nabilin sa aton sin magkabombo sang nasapuan ang duha sini ka mga wingman dito iya sa Banwa sa Murcia sa Negros Occidental.
Kay kung mapasyudad ka kuno, kung dirigin man ang delivery kagang consignee ari dire, hindi ka na tuya kalabot sa Murcia. Sa aton sinima kabumbo. Rason nga ti nagapati karon yang kapulisan naton nga ang pagbilin sila sa sulod sang wing van, drama na gilang ato, agod nga papatihon nga ini sila ang ginbiktima sang hijacking or pagpang-hijack sa aton sinima kabumbo. Pero ti in fairness kag pagrespitar man sa pamilya sang duha sini ka mga ginapatihan nga imbolbado sa sining pagpang-hijack, ti sa karon sa aton sinima kabumbo ang makapamatod lang gid lamang ini. Amo iya kon ara na sa korte karon kag may makahambal nga ti ang isa dira ka driver way gid sang kailabtanan, ang isa nadalahig lamang. Do mga kasubong sinabala. Sa aton sinima kabumbo. Pero ti hindi man bot silingon nga kung way nagapamroblema sa kwarta ang pamilya ni Arsenio sa aton sinima kabumbo, ti basi sila yay kag si Arsenio ya basi kon may mga ginapreparahan, may luyag siniyang maistablisar, makasupot, makaganar sa kwarta. Rason nga ti naganyat man siya kay sandig sa impormasyon ang parte kuno sini nila is 300,000. Ti kung magduwa lang ini sila, tagwa 150 sa ilay, 150,000 pesos sa aton sinima kabumbo. Pero ti respetaron naton kay ang pamilya yan nagahambal nga hindi na yan mahimo sang amon sini nga himata. Sa bahin naman niya sang pulis sa ila sini nga investigasyon, ti ginatugyan ta naman sila sa ila ang pag-id-id sining investigasyon agod matumod sa kung sino man ang sa likod sa sining nasambit karon iya nga pagpang-hijack o kon ining hijack me incident sa probinsya sang Negros Occidental. Kahit hindi man lang ulango mo, hamako ni mo isa ka libo kasako sang kalamay ang ila siningagin taban. Sa nagpakigangot kita sa aton sininga sister station ng Bombo Radio Bacolod, before pa man kayo na magsugod ang Bombo Radio Iloilo, ti ang latest sinadira banwa nga ongoing ang investigation sang kapulisan kag ang kalamay for the meantime i-hold lang anay yara sa paghinakop karon iya sa bahin sang aton sininga kapulisan ti mangin sugar free na ni ang mga cake kag iban nga produkto sang consigne nga daan isa kalibo ka sako sang kalamay ang i-hold sa aton sininga mga kabumbo. Kag ti amo gani na banwa sa aton sininga mga kabumbo basi kon ang mastermind sa likod sini ti amo ning isa man sa mga ginapayag naton diri balang sugar cartel. Sa aton sini matag palamati. Nga posibilidad sini banwati i-hoard anay nila ni ang 1,000 kabag sang kalamay. Kagati magagalabot naman sa punto nga magamba nga do gamay na lang supply ta sang kalamay ti may baligya sila yang mahal sa aton sini nga mga kabumbo. Kunti mas makaganar sila. Pero mayo man gani ni nga natukiban kay basi bala may mga prior incident na nga nagkalanabo nga katulad sini kagway lang mahatagan sa nagakigo gid sini iya nga pagtamod ukon nakaluwas kag nangin epektibo ang drama
sang mga santo nagpatigayon sa sining mga pagpalasik, no? Kaga pagpalapaw sang sinako-sako sang kalamay. 29 minutos ang nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, 4 ka mga dugang nga police stations na talana sini or ginalauman nga ipatindog diri sa syudad sa nga Iloilo. Kag rinambol sa mga estudyante sa A. Bonifacio Integrated School, ang mga ginikanan sini nila nagakangawa na ambal sa police station number 1 sini nga deployan na dira police para nga mamonitor ang mga movement sa mga estudyante sa sinasambit sining eskwelahan. Ining mga balita balikan ta pagkatapos sa pila ka importante nga mga panungdungora. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. Magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastohanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church. Bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila
ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration. 34 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan, 4 ka mga dugang nga police stations plano nga patukuron diri iya sa syudad sang Iloilo sandig pa sa aton sini nga Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joristi Coronica. O tikon sa karon may ara kita sang existing no nga 6 ka police station. Police Station number 1, City Proper Area. Police Station number 2, dira sa May Lapas. Police Station number 3 sa Distrito Sang Haro. Police Station number 4 sa Distrito sa Molo. Police Station number 5 sa Distrito iya sa Mandurriao. Kag Police Station number 6 yara karon sa Arevalo PNP. May isa ka makabignaton do substation ini nga naga-exist dira sa may Distrito Sang Lapos. Pero kabahin inagyapon sang under inagyapon sa area of responsibility sang police station number 2 nga Lapas Police Station sa aton sinima Kabombo. Ti ano ang ekspektaro naton kung magdugang ang 4 ka police station? Ti syempre maghambal ikaw iya police station, butangan gina sang station commander kag kumpleto dapat ang roster sang nasambit sina iya nga police station. So are we expecting sa dugang sini nga puwersa sang kapulisan diri sa syudad sang Iloilo? I-check naton si Bumuria Mumblan. Bumuria sa report, please come in. Ginalauman ang dugang nga 4 ka mga police stations nga ipahamtang sa syudad sang Iloilo. Inihagod mas mapasanyog ang police visibility kag masiguro pagid ang seguridad sa mga Ilonggos kag mga turista nga nagapadulong sa Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Joristi Coronica, direktor sang Iloilo City Police Office, iya gidpahayag nga otorisado ang talatapan nga magdugang sang police stations bangod sa nagadamo man nga populasyon kag mga very important persons o kon VIPs nga masami nagabisita sa syudad. Suno kay Coronica, nagtanyag naman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga lugar nga mahimo gamiton sang kapulisan sa pagpatukod sa mga police stations. Ginpahayag dugang sa natungdan nga ini ang posible ihamtang sa kilid sa Iloilo City Hall, sa Eye Care Center sa Mandurriao kag sa distrito sa La Paz o kon Lapus. So ang ini ang proseso sini i-request nila ini not only sa regional office ang o kon ang Police Regional Office 6 kundi pati man sa National Office gid sang Philippine National Police. Yari karon pamatian si Police Colonel Joristi Coronica. ICPO headquarters ang ipalit dito. So sila niya kayo na madugang police station para mangin malapit sa mga pumuluyo. Police station niya ang idugang ta, hindi ang ICPO headquarters ang ato ipalit. Lantawan nato depende sa area, may mga gina-construct nga eye care centers. So ina nga mga eye care centers ang mga consideration naton nga posible nga makadugang kita police station. But of course with the approval of the higher headquarters. Ang kadakuan sa eye care centers naton, pwede kita makahimo na police station. Of course, ang ginasiling kong approval for the creation of another police station, it entails budget. Of course, may imuing consideration, may number of personnel required per police station. So, amo na ang consideration, kag amo na nga hindi dali-dali nga maka-add kita sa police station because of confluence of factors. Yes, dugay na nambal ni Mayor sa akon. Actually, wala man siya nag-refer gid nga police station 1, but ang amon nga ginistoryan is we are planning to add police stations, no? Kay Direti, we only have 6, unlike in BCPO and Bacolod that they have 10. So, ang gusto sa aton nga Mayor nga kung makadugang kita at least 4 police stations. Because ICPO is authorized to add up to 4 more police stations para nga maging. Siyempre, damo ka
police station, mas gamayo ang serbisyo mo because your services is more closer to the closer. And before kasi na ma-realize mo ang imo nga gusto, may ara na siya nga planning and it takes years, no? Parang ma-program pila ka personnel and it has to be approved not only by our regional headquarters but also ang national headquarters. I think it's doable considering that Iloilo City as the regional center, perti kadamo bisita, so ang atong police actually na-stretch na ang ilang oras, no, para lang ma-accommodate natin ni ang demand, no, sang policing diri sa Iloilo City. We have already reached, no, in fact we are a bit lower, 1:472 I think, no, as compared sa standard niya 1:500, but we have to bear in mind nga ginampal ko nga 1:472 is just a nighttime population. We have to consider the influx of people during daytime, brother. And most of the crimes, siyempre, being the regional center, damo sang krimen yung katabo, especially in places where people converts. And din usually converts ang mga tao, di ba, sa adlaw? Ang daytime, kay sinalasan na siling ko, may mga tao nga gawaradering, hindi man resident sa Iloilo City. So, kung imo ng taon, tama gyapon ka kulang. Di na gina-target mo nga lugar sa syudad, sir, nga ipahamtang ini nga mga duga nga police station? Sinasilin sa aton mayor, he wants that a police station be erected beside our city hall. The one that is being constructed, ang iCare building sa Mandurriao, sa Mega World. We are planning to put up another police station. And perhaps, no, later on, diri naman sa areas ang Lapos, yes. The personnel sobra or kulang kung once nga ipahamtang ini nga mga police stations, sir? Sa subong kulang kasi na silingko ang demand sa policing sa Iloilo City being the regional center, damo conferences, damo VIPs ka abot, kulang gid ang aton personnel sa subong, and that we need more personnel in order for us to put up another police station. Of course, we are happy. No less than the mayor sa uttered that statement, and siyempre pag mayor na ang magambal, ako ganang posibilidad na ma-realize. And that is also my dream, no, nga kung pwede matapatan ang building, ang nutrition center sa Atubangan. So, amo na ang ginambal sa atong mayor. And we are hoping that ining proposal will be realized. Paghinhigadlan sa nga direktor kung sano ini umpisahan no ang pagpatukod o kung pagpahamtang sa dugang nga mga police station sa syudad o kung na among inibula nga time frame, Bombot Cham. Kag ang approval sa nga national quarters ang Philippine National Police ang ginahulat sa tion nga mangin tayo yun na kag makapadugang pagid may factor pagid ang dugang pagid nga mga personnel para sa ini nga mga police station. Sa kaangot nga balita, Bombo Cham, ginpasidunggan man ni Mayor Jerry Treñas ang Iloilo City Police Office sa maayo nga performance ng mga ini sa pagpapa sa nga sahay isang krimen sa syudad. Ini matapos man ang selebrasyon sang ika-122 nga Police Service Anniversary sa nasambit nga talatapan nga may tema nga nagkakaisang pulisya sa pamayanan tungo sa mapayapa at maunlad na bansa. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyagin pahayag nga tuman ka importante ang papel sa kapulisan sa pagpasiguro sang kalinong kagkatawhay sa syudad. Bangod diri, hindi mapunggan sang alkalde nga ipahayag nga proud ini sa mga personnel. Ginpahayag dugang sa natungdan nga padayon ng pagsuporta sang Iloilo City Government sa kapulisan agud mas manginepektibo ang panerbisyo sa mga ini sa mga pumuluyo. Kaangot diri ginhingadlan man sang alkalde ang pila ka mga proyekto nga gintanyag sang Iloilo City Government bilang suporta sa Iloilo City Police Office kaangay sang 28 ka mga police patrols, pila ka armas,
moderno nga firing range kag 11 ka mga eye care centers. Samtang yarain naman ang listahan sa mga police personnel nga ginhatagan sang pasidungog subong nga adlaw. Si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr. bilang Senior Police Commissioned o Best Senior Police Commissioned Officer for Administration, si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., Best Senior Police Commissioned Officer for Operations, Police Executive Master Sergeant John Erwin Canya, Best Senior Police Non-Commissioned Officer for Administration, Police Senior Master Sergeant Evan John Piansay, Best Senior Police Non-Commissioned Officer for Operations, Police Staff Sergeant Luveline Polari, Best Junior Police Non-Commissioned Officer for Administration, Police Corporal Lino San Pedro, Best Junior Police Non-Commissioned Officer for Operations, Non-Uniform Personnel Eliver Benitez, Best Non-Uniform Personnel for Non-Supervisory Level, Iloilo City Mobile Force Company bilang Best City Mobile Force Company, City Drug Enforcement Unit, Best Police Unit for Operations, kag Police Station 3 o kon ang amo ini ang Best Numbered Police Station. Yari karon pamatian si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. A significant milestone in the history of law enforcement. The 122nd Police Service Anniversary of the Iloilo City Police Office. The theme for this year's celebration, nagkakaisang pulisya sa pamamayan tungo sa mayapa at maunlad na bansa, speaks volumes about the essential partnership between our police force and the community they serve. It highlights our shared commitment to building a safer, more prosperous and harmonious society. That's why I understand this partnership between the police and the civil government, and that is the reason why I always allocate a big portion of the budget of the city for the ICPO and your personnel. We have provided, I think, a total of 28 police patrols to the police force. Several guns, your very modern firing range, and 11 eye care centers, some of which have already been completed, some are still in the process of construction, because we want to ensure that the presence of the police is in the midst of the community. Nga ano rason nga ari kita diriya layo sa aton. Ang aton niya komunidad ato dito kadamo ato nagakatabo sa ila. Kung matawag sila diri madugay pa maglabot dito. Amo na ginlaptata 11 ka eye care all over the city para kung magtawag mahapos dayon ara kamo. Today we take time to acknowledge and commend the outstanding efforts of our men and women in uniform. The Philippine National Police plays a vital role in maintaining peace and order. Their dedication and commitment are the cornerstones of a safer Iloilo City. We have recognized those among our PNP officers, units, and personnel who have gone above and beyond the call of duty. Their hard work and dedication have not only upheld the law, but also strengthened, and this is the most important thing, the trust and confidence of our community in our police force. Importante na kayo. Ako sa estudyante ko, ginalagas mo ko sa pulis. Pero di madasig po ko ito maglagang, iniwag po ko, hindi man sila talagas. Ang ako nalabot yun lang, nabasyahan ako sa tubig ng may kulor. Di pagbasya nila tubig ng may kulor, tanaw lang ko sini. Ulat-ulat ka, tanaw ka tatlo sini, anong oras pagwa mo, daway naman ito pulis. As we celebrate
this occasion, let us remember that the path to a peaceful and prosperous nation is one that we tread together in partnership. It is a journey that requires our partnership and cooperation as one community. Boboria. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas wala ginapunggan nga bang pagpahayag man nga proud ang alkalde sa Iloilo City Police Office, pero danay ka Bombo Cham kay may ara pa gid na. Okay, syempre kung may good news, may bad news man bangod gindalaman ni City Mayor Jerry Treñas ang natabo sa Iloilo City Hall bangod ginpakamalaot sang alkalde ang mga empleyado sang Iloilo City Hall nga naangot sa insidente sang pagpangawat sang kable sang kuryente sang isa ka telecommunication company. Ini ang ginalakipan sang isa ka regular kag 5 ka mga casual nga empleyado sang nasambit nga opisina. Sunod sa alkalde, ginpapili niya ang mga ini kung mag-resign o kung natubangon ang kaso kriminal kag administratibo nga ipasaka batok sa ila. Ginpahayag man ni Treñas nga mabudlay magbantay sang iban kung ang balantayan ang yara sa kilid lang. Nagpanindugan naman ang alkalde nga kung pananglitan may matabo nga kinasuhan mabato gid ini. Yari pamatian si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sang city engineer, regular, ha? Damo benefits. May clothing allowance pa gani nga kaya sang isa lang kadlaw gintaksanay. Kag 5 ka casual employees sang city engineer. Nadakpan nga nagapangawat sang main copper wire sang PLDT. Kung ang wire nga ordinaryo mo lang ni kadako, ang main niya mo ni kadako ay awa na. Kagabi pa lang ginatagan ko sila. Option. Resign sila. Subong adlaw, dayon, o pailan ko sila kriminal kag administrative. Budlay, kung ginabantayan mo ang iban, dason ang ara gali ang malantayan, aras kilid mo. Ano na lang na matabo sa aton? So inayaway na. Why na iban sang pilian? Pili sila. Kundi sila ma-resign, pailan ko. Pagbalaan man nila. Na kung pailan ko tudod. Balaan nyo ang ginubra ko pagsulod ko bilang alkalde sa 2019. 12 ka abogado pasulod ko dayon. So kung magkinasuhay kami, bato ko ya hasta sa impyerno. Mga mo niya waay dapat sa looy-looy. Inusar pa nila trucks ang syudad. May sale pa sa Iloilo City. Hindi usto. Galing lain naman ang istorya. Lain man ang rason nga kinadtuan ko din. Kasi masaka presyon ko pa. So, sugdan ko na lang para matapos na ta. Bayo lang sa ulito nakarealisar si Mayor Bomboria, no? Wala siya sa flag ceremony or wala siya sa Iloilo City Hall. Na ano yan na nadala yan na taken away si Mayor Jerry Treñas ang nagkakatabo sa Iloilo City Hall. Amoy na balababo Cham no ginahulat pa na ang update sa mga empleyado sa Iloilo City Hall nga naangot sa ining insidente sang kinawatay sa mumusin ang balita bantayan ina sa Bombo Radio Iloilo kung anong progress dira kung nag-resign o kung mahimo pasakaan sang alkalde ang mga ini sang kaso kriminal o kung administratibo. Sige. Report na tipon nagikan sa Iloilo City Police Office. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Ria Momblan sa imo siniiyang report. So, dakong posibilidad kay may 11 na ka-iker
So do ang magwa sini integrate na lang guro ang possible police station sini nga idugang sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ti magamo sina mayo gawa kay dumadamo-damo gawang numero sang aton sini kapulisan dire no kag kumadamong ila sini nga numero kag ara sila sa bisan diin lang nga pamusod kung ang sang kilala ko bla kada pamusod may pulis, kada pulis may pusod. Tingnan magamo sinahapos lang kag madasig ang pagresponde sang aton sini nga mga uniform personnel. Now, kag tinidto nagbuya sa statement si Mayor Jerry Treñas, ginpakigbahin niya pa sa 122 service or okasyon dito sa may Iloilo City Police Station ang natabo sa bahin karon iya sang City Hall. Nga kung sa dinti, amo nagpahayag sa alkalde, kung magkinasuway hasta kung sa impyerno mo, mabato yung kasuway si Mayor. Galing pa mangkot yor ang mga abogado mo maupod si mo sa impyerno, ikaso por kaso nga maglabotong kinasuway. Ay, sus Maria kagusip. Pero ano na, kung sa ano pabalati mga tinaga lamang ina nga nagapat-od nga seryoso iyang aton sining alkalde sa pagpasaka sa kaso sa mga tawo nga naghimo sa katuntuhan or hindi maayo gamit pa ang resources sang Iloilo City Government. Kay karon kon hindi ini pag-aktuan sa aton sining alkalde ti mahambal iyang iban sining mga private companies nga do ginatolerate sang mayor ang ginhimo sang iya sini nga mga empleyado. Ti isa man ini sa mga pamaagi agud nga maghatag sang leksyon nga kun yara ikaw nagatrabaho sa gobyerno, siyempre hindi ikaw magubra sang hindi maayo o kun illegal nga makahatag man sang mansa o kun makapalain sa imo sini nga ginaubrahan. Sa aton sini makabumbo ti mainline gali ni sang copper wire ang ila sini nga ginkwa pero ti na-retrieve naman ini sa City Engineer's Office kag kun kuhaon or mambalabi ang PLDT nga i-retrieve nila ini no ti ara man lang kuno dira sa talatapan sang City Engineer's Office pangitaon lang dira nila si Mr. Joel Herasmilla guro agud nga ma-retrieve nila ini ang or ma-recover nila ining nasambit karon iya nga mga copper wires. 56 minutos na nakaligad sa takna sining last dos diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Hingagawon ko lang report ni Bombo Gladwin Gustilo. Isa na naman karambol nagluntad sa sulod pa sang isa ka eskwelahan A. Bonifacio Integrated School. Sus Maria Kagusit. Mga hot-blooded na nisubong niya kag hard-headed ang aton sining mga kabataan. Do hindi nakabalo magpaiway kag daw kasubong bala nga kung ini silang ma-involve sa kinagamo, ti daw nagasikat kag daw naga well-known sila pero ambot nga amo nang ila siniya nga perception sa pag-ulamid sa ginamo kung magtinapungulay dira mabantugan nga si si Junior, si the third, si the fourth, si the fifth, si the sixth. Sila antong nagrambolo, grabe sa patukapon ba, grabe sa manipa o sidekick. Akataw. Ti dungog nyo kung amo na ang pagkilala sa inyo nga mabantugan kamo sa inyo eskwelahan. Check ta si Bombo Gladwin Gustilo Glad sa report is kamin. Bombo Cham, aliwat naman nga nagluntad ang ginamo sa mga estudyante sa A. Bonifacio Integrated School diri sa Ledesma Street, Iloilo City. Inibasi man Bobo Champ sa nakuha nga report sa Bobo Radio Iloilo kung sa diin nagrambol na naman ang mga kabataan ni may dalang mga bato na Bobo Champ kag matalong nga bagay ang mga pamatanon nga involved. Tungod sini wala ginapagwa sang guard ang iban nga mga estudyante bangod nagaling nagsanay ang mga inisa sa gwa sang kalsada. Kaga nagakahangawa man Bombo Champ ang mga ginikanan sa mga estudyante sa nasambit ng eskwelahan matapos asud-asud ang mga rinambol sa mga pamatanon sa gwa sa eskwelahan kada magbuhi pala Bombo Champ sa klase. Nagpasalig man Bombo Champ ang Iloilo City Police Office Station 1 nga pabutangan sa mga police possibility ang area agud maresolba ang masami nga pagluntad
sang Rambol. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Roque Jimeno III, ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, iya pinpayag ginahimo man tanan sang kapulisan agud hindi bala ini magliwat man kag pabutangan sa mga pulis ang area agud marsulba ang amo nga hitabo. Halos man Bombo Champ sunod-sunod ang mga inadlaw nga may isa ka grupo sang pamatan-on nga ginapangunahan ni alias Mark ang amo nga mga sami nga pagbantay sa mga estudyante kag nagapanghuli ini Bombo Champ. May mga tinuon suno kay Jimeno nga ginakastigo ini mga estudyante kag nagapadala at sang or ginabuli niya ang mga estudyante sa nasambit niya eskwelahan. Nyari bala pamatian naton si Police Captain Roque Jimeno III ang hepe sa Iloilo City Police Station 1 sa ato na interview. Nakalabot sa amon, so that's why nga nag-respond dito ka man gani ang aton nga kapulisan wherein daw nagpalagas pa to sila, but it happened wala naton sila makuha. So ang police station 1 ginaobra namon tanan namon nga mahimo para mapaintindi ni sa mga kabataan kung ano ang ilaman ng role. Ay actually sa September 16 nag-start na kami ni sila sa mga programs para makita naton sila based man sa actually ganito day day EBC President, WCPD naton, ang aton nga SIDMO at SISWDO para matagaan naton sila intervention, no? Ang mga nagkanda kita to symposium profiling, so continue ini ang mga programs namon, but may ara ginaya nga bata ya kay siyempre subong opening sang klase sang time sang pandemic wala sila kilit anay, subong nag-regroup naman sila, so may mga dungol gid nga bata kag sang time nga na ang isa sa ilada na istorya man naton ginpatawag ang barangay Timawa, Baybay, Estanzuela. So kaupod man sang ila mga ginikanan para matagaan naton at sila kung ano gid ang problema nila kag masolusyonan naton. Sir, regarding wala sa statement din natabo ang reason ng sir kay wala ka mo sir, wala visibility sa police sir. What anong pwede natin sir ma-discuss ano ginang natabo sir kay nagareklamo ang iban na ginikanan nga wala kuno si police visibility sa area sir. So with regard sa amo na no, so gapangayo man kami pasaylo sa mga tao kung amo nang ilang paghangom is because ang police station 1 hindi man namon mapunuan tanan kay kadako sa aton area, 45 barangays kita, so subong may mga election pa kita, so that's why nga ang aton visibility ginawa tanan halos tanan yung mga kulintong yung area sang nakatabo sa mga insidente ginakop upan naton. So it so happen nga sang time nga na ang aton nga patrol may ara kita nga lightning rally sa may Capitol. So ang isa ta ka patrol timingan man nga nagresponde dito sa amon kay may gambling operation kami during that time. So sa albalan naman naton nga ang mga kabataan pag wala ni pulis, so amo na pag nila sang gamo, pag create nila sang gamo. So ako nang advice naman no, dapat sa parents bantayan ginaton kang aton kabataan, kag laygayan naton, and then hindi man nagiguro nga aton lang nga sa pulis lang, kay dapat ang barangay dapat mag-involve man sila para at least mabuligan nila kami sa kalinong kakatawhay man sa ina nga eskwelahan. Kag supposed to be ang aton nga obrahon sina kay lack of personnel kami para makop upan namon ang amon nga mga intervention. So nagngayo kita bulig sa aton Iloilo City Mobile Force Company kay medyo damo-damo sila kagagina na istorya ko man si Sir Vargas, and then naghuuman sa nga istorya ko lang Upper Sergeant para madeployan nila additional personnel nila. Si Carl Berdy Bermejo daw pati si nanay niya daw hindi naman kasarang sa iya, daw tama ginini sa kadungol, so gusto niya ni gani nga tagaan na italagpangod, pero ang aton nga nga WCPD daw may ara sila intervention regarding that. Ato napatian si Police Captain Roque Jimeno III ang hepe sang Iloilo City Police Station 1 Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Glangasilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo, no? Kulang naging ko sa tsimpo pero ang mabilin ko lang, bala nyo kung may ginmensionar ang aton kapulisan nga pangalan sang dungol nga bata. Noy kung di ka pa magbago, markado ka na sa
kapulisan. Tuduhi dira nga sinabad kay pila kadlaw base kung ulihin ang paghinulsol, no? Ang mga ginikanan sini nag-ayo na, nagdangop na sa kapulisan ta, kag nagambal nga ti hatagan sa igtulupangod. Oh. Ti kon magpadayon ka pa sa kung ano man ang ginabuhat mo dira, nga hindi man lang makapaayo sa komunidad, sa sosyudad, kag sa inyo siniskwelahan, ginapanawagan naton nga magbuot ka na. Wala na. Parang tawhay kita bla. Hindi nasagad ka sinabad. Stuto bla. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Hover. Gabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sang Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking your way umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Wala sa electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion. Ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies. Masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Tunga-tunga na kita sa siningang simana. It's a beautiful, beautiful Wednesday, the 27th of September. Lantawunta. Pila na lang kaadlaw bago mag-Christmas. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, be ready to share the love this Christmas. It's 89 days to go before Christmas. 89 días. Bago ang Pasko. Good afternoon sa inyo. As I've said earlier, tunga-tunga na kita sa siningang simana. Kumusta naman kamo dira sa inyong goal for this week or sa inyong mga tasks for this week? Or diretsyon ta na lang, no? Sa inyong mga plano dira para nga magpadalaman sa inyong mga istorya. Nasugudan nyo na gid man? Or arat na kamo sa tunga-tunga man? Or basi tapos na? Di ko tapos na, ipalupara na ina. One click away if you're going to email that story of yours. Paki-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulad, ipadala na, takpi na ang envelope, kag ipadala na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa sininga hapon, aton nga sugpunan ang istorya sa aton ni Mr. Survivor of Southern Iloilo. Kamu bala may mga ginabatsyag bandira nga hindi man ma-explain, nagkadto na sa doktor, do di gyapon mabalaan ano gid bala ang imo nga masakit. Iyan niya, no, naoperahan na, pero sa gihapon nagbalik. Kag daw nagabalik-balik ang the same nga sakit. Sa sininga hapon, hibaluon natin the full story sa istorya ni Mr. Survivor of Southern Iloilo. For the meantime, marin ang ato ni ambahanon para sa inyo tanan from Steve and Nicole Pedro hanggang kaibigan. This is Tita Regine welcoming you diri sa KLP. Good afternoon. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso
Pasensya na, minahal kasi kita. Pumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Hanggang Kaibigan, sung by Pamela Torres, composed by Stephen Nicole Pedro. Good afternoon sa Liwa, 20 minutes after 2 o'clock. Mga kabombo, yesterday we learned about the story of Mr. Survivor of Southern Iloilo, kung sa diin, nakatapos siya high school and then nakatrabaho siya diri sa syudad sa Iloilo and mga naka 1 year man siya, no? And after that, daw nakabatsyag siya sang sakit sang iya nga tiyan sang una ginatago-tago ya lang, no? Kag wala gani siya nanugid sa iya nga ama, sa iyang employer, so nag-leave na siya, but ang tuyo na niya na ginawa, no, nga mauntat na lang siya ubra, kaya hindi na giniya maagwantahan ang sakit sa iyang tiyan. So nagpa-check up kag didto balaan nga ti may mask kuno, no, sa iyang may tinae, so ginhambalan nga pa-operahan. Tapos nagpa-opera gid man siya, but after mga 8 days lang nagbalik naman ang sakit, nga lumabusdik ang iyang tiyan, nga doon nagatiga pagid ini. And ginbalik naman liwat sa hospital. Kag didto, no, nga ginahambala naman siya nga ti dapat i-open naman siya liwat, buksan naman siya liwat, operahan naman siya liwat. So nagalalain siya, syempre kag pati man ang iyang family, ang iyang mother, nga amugid ang nag-asikaso sa iya, nagabulig sa iya. But according sa iya, hindi naman siya makaagwanta, no? Kay ti kahapdi bala do sa ano bala nga ti after 8 days lang maoperahan ka imo liwat, kiti gahambal gid ang doktor nga dapat operahan ka gid dagud nga masalbar ang imo nga kabuhi. So liwat siyang gin-operahan sa ikaduha nga kahigayunan. So bali 8 lang kaadlaw nagligad pagkatapos ang una niya nga operasyon. So ginbuksan naman liwat ang iya nga tiyan. Ti para sa iya tuman gid kasakit kuno ba tiyagon do sa ano ba lang, wala pa gani mapali ang pilas nga maisagid kadangaw ang kalabaon tapos i-open naman siya liwat. Mas masakit pag yun, no? Kaya gintakda na lang siya sang colostomy nga dira, no? Nagagwa ang iyang higko kag ang iban gani temporary lang, ang iban lifetime according sa iya, maning do artificial kay anus. So after sang iyang second surgery, syempre ginsulod pa siya sa ICU pila ka adlaw para nga matatapan and then ma-monitor, no? Kag according sa iya, mga 11 months man ang nga naka-colostomy siya, kag nag-decide siya nga ipa-close na lang ini, kaya tinagsaling man ko ang doktor nga pwede naman kuno ini nga ibalik sa sulod kag sugpunon liwat. And sa sini kita nga tion sugpunan na naton diri ang sulat sa aton ni Mr. Survivor sang Iloilo. January 11, 2018, Tita Regine. Sa ikatatlo nga kahigayunan, liwat na naman ako ang ginoperahan. Agud nga i-close or i-closure na ang akon nga colostomy.
After sang third surgery ko, kag sa nakagwa na ako sa hospital. Sa pagligad sa isa ka semana, amuman sa gihapon ang natabo, nag-leak na naman liwat ang tinai ko, nga ginsugpon. Ang natabo, tita, bale, sa may pilas ko nga gintahi, nga sa may ginpagwaan man mismo sang akong tinai, dito ba nag-agi ang akong higko? Ang term sina fistula. Gani, gilayon ako nga nagbalik sa hospital agud nga ipatanaw sa doktor. Ginpamangkot ako sa akon ni doktor kung ano lang ang mga ginakaon ko. Tingin sugiran ko man siya, tita, na sabaw kag lugaw lang ang ginapakaon sa akon ni nanay. Tungod na hadlok man siya, nga basi kung mabulwat na naman liwat ang tinai ko nga ginsugpon. Ginsabat ako sang doktor, siling niya sa akon, ano lang na nga nutrisyon ang mahatag sang lugaw sa imo? Kay kung sinanay mo lang ang sundon mo, basi kung mabutang kapagid sa peligro. Kaon ka sang maayo, mga prutas, maayo nga prutas kag karne. Usangon mo lang sang maayo, kaya maninatunawon sang lawas mo. Ginambalan pagid niya ako, tita, nga hindi lang kuno ako mag-worry, kag proper nutrition lang, kay gamay man lang kuno ang leak. Mahil lang kuno ini. Ginsunod ko man ang mga gin-advise sa akon sang doktor, Tita Regine, apang sa pagligad sa mga binulan. Mas nga nag-aslog pagid gani ang nagagwa. Pero padayon man ako sa gihapon nga nagapamuhin. Kag normal man, syempre sa buli na, no? So ginoperahan ako sang January, bali hasta May pa ang pagbalik-balik ko sa hospital. Kag ang siling sang doktor, na kung hindi ini mag-ayo, why na sila sang choice, kundi nga operahan na naman nila ako liwat next month. Tungod kay nakapoy na gid ako nga magbalik-balik sa hospital, kag wala naman kami sang galastuhon, gani, ginpaiway ko na lang nga magpa-opera liwat, kag amo na lang yadto ang last ko nga pagpa-check up. Nagpahuway na lang ako sa balay, kay apisar sang akong sitwasyon, pero sa kaluoy sa mahal nga Ginoo, wala man gid ako sang kun anuman nga mga sintomas o kun sakit nga nabatyagan. Nalabutan sang 4 ka tuig nga na-sustain ko nga amo sini ang akong sitwasyon, nga wala sang pulo pa check up sa doktor, kag wala man sang kun anuman nga bulong o kun vitamins nga ginatake. Bisan pa nga naka-colostomy ako, tita, kag medyo mabudlay ang akong nga sitwasyon, bangod 3 times na ako nga daan nga ginoperahan, apang nagabulig pa ako sa mga ulubrahon sa uma, kapareho sang pagpanghilamon, tanom, garab, kag linas sang humay. Nagapangopras pagani ako, tita, kag nagalukdo sa mga mabugat. Tungod daw hindi ko man mabatas nga magtulok lang, kay kinahanglan ko man nga mag-obra, agud nga makakwarta. Kinahanglan ko man nga mag-adjust bangod sang akon nga sitwasyon, tita. But in social aspect, wala man gid ako nabudlayan gid, kay bisan amo sini ang akong sitwasyon. Pero daw hindi lang man gani balanon. Ina lang galing nga niwang gid kuya. Kaya ko pagani ang maglakad sa pila ka kilometros, kag bisan paano makalagaw man ako kung may mga okasyon. Nagadisco pagani ako, Tita Reg, kung sa diin nga may fiesta, kag binayle nga lapit man diri sa amon nga barangay. One time, tita, nagpamaili ako sa pihak nga barangay. Kag sang pagsulod ko sa entrance, ginrikisa ako sa barangay tanod, kag nakapkapan gid niya, Tita Reg, ang colostomy ko sa tiyan. Siguro natingala man ato siya kung anong iya nga nahikapan, pero nagpawala na lang ako, kag maayo man gani, kay wala naman siya nagpangusisa pa sa akon. Madamo naman nga mga baylihan ang akong naging kaduan, tita. Apang sa masami, nagadirekta na lang ako sulod, kay wala naman nagapangrikisa pa ang mga barangay tanod, kundi amo lang gidyadto ng isa ka bes na medyo strict gawa ang nagabantay. Sa pihak sang akong yung sitwasyon, tita, apang hindi ko abiluyag na magpa-stress, tungod gang ginapensar ko nga as long as nga makaya ko, himuon ko. Matuod nga hindi normal ang akong nga sitwasyon, apang sa gihapon,
Ginatingwaan ko, nga padayon nga magakabuhi, nga daw sa normal lamang. Pero, nasubuan lang gid ako tita, tungod kanugon, sa mga handom ko sa kabuhi, nga hindi ko na matagaan pa sang katumanan, ukon malambot pa. Tuman gid kasakit kaayo panumdumon, kag batyagon tita Reg, nga sa lamharon ko nga edad, apang, amo na ini ang nadangatan sang akon kabuhi. Dako man kuntani ang akon handom, nga makabulig sa akon pamilya, ilabi na sa akon nga mga ginikanan. Apang paano ko ini mahimo? Tungod imbis nga ako ang makabulig, pero sa baylo, ako pa ang bululigan. Hindi lang ang physical features ko ang naguba, kundi mas labi na ang mga handom ko sa kabuhi. Balan mo tita, 19 anyos pa lang ako sa adto, so ang una ako ang ginoperahan. Kag kung nakapadayon gin man ako sa kolehiyo, wala man sa gihapon ako nakatapos, kag nagmasakit. May mga nagasiling gani sa akon tita, na naluoy sila sa akon. Tungod soltero man ako matuod, apang hindi ko ma-enjoy ang akon kabuhi. Gintilawan man sa akon pamilya, nga ipabulong ako sa mga albularyo tita. Kag anom gid ka mga albularyo ang ginkaduan namon, kag nagastuhan lang kami. Apang wala gid sang alibyo. Bale, sang wala pa ako na operahan, may 4 ka mga albularyo kami nga ginkaduan, kag duha naman pagkatapos ng ikatatlo ko nga operasyon. Ang unang albularyo nga nagbulong sa akon, ang siling niya tita, nga may fairy kuno o kung diwata nga naluyag sa akon. Mayara man nga nagasiling, nga ginhalitan kuno ako sang pareho ko nga tawo. Mayara man nagsiling, nga ginhalitan ako sang taglugar, kag may nagsiling man, nga may aswang kuno, nga nagahingabot nga kuhaon ako. Ambot man gani tita Reg, lain-lain ang ilang mga findings. Doon naglibog man ang akon nga ulo. Ang unang albularyo nga nagbulong sa akon tita, amo bala atong nagsiling nga may diwata kuno nga naluyag sa akon. Sang pagkadto namon sa iya, ang siling niya nga kinahanglan gid kuno niya ako nga paubrahan gilayon. Samtang temprano pa, kay kun hindi, base kuno kun kuhaon na ako sang tamawo, kay himuon kuno nila ako nga prinsipe sa ilang ginharian. Kag nung kagid kuno ako nga magkaon sang ilang nga pagkaon, kay hindi na kuno ako makabalik pa. Abi mo tita, hindi gid ako magpati sa mga ginapanghambal niya. Kay wala man gani ako sang may nabatyagan, o ko nagdamguhan na konektado sa ginasiling niya nga tamawo. Siling pasang albularyo kay nanay, samtang nga ginahimutaran ako. Nakahibalo ka bala? Nga kagwapo sang bata mo? Tanawa bala? Iba ang iya mga mata. Nagahipos lang gid ako sang ako nabatian, sang maginapanghambal niya. Ang ginimo niya tita, gintagaan niya ako sang tuwalya, agud nga itampi, kag ginpapauba niya sa akon ang tanan ko nga ginasuksok nga panapton. Ginkuha niya ang akon nga underwear, kag iya ini nga ginbulubaliskan, samtang nga ginahimutaran sang maayo. Ginpangayuan man niya ako sang laragway, kay kinahanglan niya ini sa pag-obra sang ritual. Do nagkutib man lang to siya tita, samtang nga ginatuob ako, kag pagkatapos sadto, 3,000 pesos gid ang ginsukot niya sa amon. Ang isa pa gid ka albularyo nga nagbulong sa akon tita. Ato balang nagsiling nga may aswang kuno nga nagihingabot sa akon. Babaye man ini nga albularyo tita, kag siya ang ikalima nga albularyo nga amon nga ginkaduan. Ang ginimo niya sa akon tita Reg, may gingamit siya nga malapad nga dahon. Iya ini nga gintaklap sa akon tiyan, kag ginpaliguan niya ako sang langgaw, kag dugo o sang baboy. Sang ginkuha na niya ang dahon, may mga nagkalahulog, mga nagkalain-lain nga mga bato nga brown kag itom ang kolor, kag may upod pa ini nga inang bala nga daw pareho sa may upod pa ini nga inang bala nga daw pareho sa dulunggan sang elepante ang shape tita, nga usually puti ang kulor nga makitaan, nga nagatapik sa mga patay nga kahoy. Do hindi ako makapati sa mga nakita ko dita Reg. Apang, dahon man lang ang kintaklap niya sa akon tiyan.
Pero nga may mga bato nga nagkalahulog. Amo ini ang pinakamahal nga sukot sa tanan nga mga albularyo nga nagbulong sa akon. Bale, 7,777 pesos gid ang sukot niya sa amo. I respect sa mga albularyo, tita, pero subong, halos wala na ako nagapati sa ila. Kag wala naman ako nagapati, nga bululngon pa sang albularyo, ining akon nga sakit. Sa baylo, sa mahal nga Ginoo lang gid ako nagadangop. Nagasalig, kag nagatuo, kung anuman ang iyang pagbuot sa akon kabuhi. Makapila man ka beses nga ginhilingan ako sa isa ka religious group, tita, kay nagaupod-upod man ako kay nanay kung kaisa, kay miyembro man ini siya. Amo ini ang ngalan sang amo nga religious group, apang ini na lang naton pag-imensionar sa kahanginan. Abi mo, Tita Reg, hindi gid kuntani luyag si nanay. Nga ipabulong pa ako sa mga albularyo, bangod, wala na siya sina nagapati. Pero ang iban nga miyembro sa akon pamilya, lain man abi ang ilang nga ginapatihan. Sadto si nanay man mismo ang nagadala-dala sa akon sa mga albularyo, pero subong, nagbag-o na gid siya. Ginapanindugan na niya nga sa Diyos na lang siya nagapati kag nagatuo. Kay siya amo ang labing gamhanan labaw sa tanan. Siya amo ang tagtuga kag siya lang gid ang sarang nga mahimo sang milagro. Sarang nga makahimo sang milagro. Balik kita sa health condition ko, tita. Sa nagligad nga tuig, mga month of March, nagturokar ang nasari-sari nga mga sintomas nga ako nabatyagan. Kadasig lang gid sang ako nga pagniwang. Hasta nga nag-abot sa punto nga halos daw hindi na ako makatulon sang kanon. Bangod nga nagatig-a kay nagasakit ang akon nga tiyan. Pati na ang akon likod kag balikawang. Nagasakit ang akon tiyan kung masudlan ini sang kanon kag amuman kung magwa ang higgo sa buho sang akon nga tiyan. Daw pila man ka semana ang antos ko, tita. Until nga nag-decide naman ako nga magpa-check up sa hospital. Pero instead, nga mabalik ako sa government hospital kung sa diin 3 times ako nga ginoperahan. Pero sa baylo, sa isa ka private hospital ako nagpa-check up. Amo man ini ang private hospital nga una ko nga ginpa-check upan sa ginmention ko bala kaina, tita. Amo ini ang ngalan sang private hospital pero hindi na lang pag-imensionar sa kahanginan, tita. Maayo kay nakasulod ako as service patient, kag wala ako sang may ginabayaran every time nga magpa-check up ako. Ginusisa ako sang doktor, natuhoy sa akon nga medical history, ilabi na ang bahin sa akon nga multiple surgery. Gin-request ako sang doktor sang distal colonogram, agud nga ma-check ang akon nga tinai, kag sang nakuha na ang result, ato nakit-an nga nagahubag sa gihapon ang akon tinai. Kag nadiskubrihan sang doktor nga nagtan-aw sa akon, tita, nga inflammatory bowel disease o kon IBD gali ang akon nga sakit. Kag classified gid dinhi nga Crohn's disease. Ang inflammatory bowel disease may duha ini siya ka type, tita Reg. Una, amo ang ulcerative colitis o kon UC, kag ikaduha amo ang Crohn's disease o kon CD. Ang ini nga mga sahi sang sakit very rare o kung masyado ini katumalagsahon sa aton nga mga Filipinos, bangod common lamang ini sa mga lahi na puti, ilabi na sa United States, sa Canada, New Zealand, United Kingdom, Western Europe, kag sa mga Scandinavian countries. Kay diri sa aton sa Pilipinas, ang Crohn's disease may ara lamang ini sang incidence nga 0.07 per 100,000 persons. Ambot gani, tita, kung sa diin ko nakuha ang ini nga sahi sang sakit, bangod hereditary ini. Bisan gani ang mga doktor nga nag-check up sa akon sa mga hospital, halos hindi man makapati. Ginapamangkot nila ako kung may pamilya o kung paryente bala ako nga may kapareho sini nga sakit o kung related sa amo nga sakit.
Gipamangkot Manila ako kung may lahi ako nga kano. Tisiling ko wala gid. Kag wala man kami sang lahi nga Amerikano. Damo pagid nga mga laboratory tests ang ginpaubra sa akon tita, including ang X-ray, ultrasound, fistulogram, colonoscopy, kag iban pa. Ginpakuha sang doktor ang akon nga medical certificate, histopathologic report, kag operation technique sa hospital kung sa diin ako nga ginoperahan. Ang siling sang doktor nga nagtan-aw sa akon nga posible kuno nga wala masunod sa mga doctors nga nag-opera sa akon ang eksakto nga procedure. Kag suno pa sa iya nga bisan makapila pa kuno ako ka beses nga operahan kag sugpunon ang akon tinae apang malik man ini sa gihapon. Bangod nga ang Crohn's disease isa ini ka chronic nga sakit sa tinae. Kag hindi lang basta-basta nga oloperahan, kag dapat nga ginatreat gid kuno anay ini. Kay bisan nga kuhaon pa atong bahin sa akong tinae nga may damage, pero dako sa gihapon ang chance nga magabalik ini. Kag kung hindi maagapan, may posibilidad nga ma-develop ini sa colon cancer. Wala ko man gid nga ginapakanubo ang credibility sang hospital nga nag-opera sa akon. Apang kasakit lang gid kaayo nga batyagon, Tita Reg, nga 3 times na nila ako ginoperahan, apang wala ko pa nabalaan kung nanugid ang akon balatian. Kag ang worst pa gid nga kung natabo, every year, kada tuig, 2 times gid nila ako nga ginoperahan. Hamakon mo ina, Tita Reg. Kung kaisa na binag-binag ko, nga siguro, either wala gid man sila nakahibalo kung ano ang akon sakit, o kung hungod nila ini nga gintago sa akon. To kay imposible gid bala, tita, nga wala sila nakahibalo. Kay ang tanan nga mga laboratory tests nga gin-request nila sa akon, ginobra ko man, kag ang mas nga ginkuha sa akon tinai, ginbiopsy man ato gani. Basulon ko man ang mga doktor nga nag-opera sa akon. Apang, wala naman ako sang sarang pa nga mahimo. Tungod, amo na ini ang ako nadangtan. Despite sang tanan nga mga nagkalatabo, pero sa gihapon, nagapasalamat ako sa mga doktor nga nag-opera sa akon, tungod bisan paano, ginhimo man nila ang tanan, kutob sang ilang masarangan, agud nga salbaron ang akon kabuhi. Giresitahan ako sang doktor sang 4 ka klase nga mga bulong, tita, kag parte pa ini kamahal. Dako na gid katama ang amon nga nagasto sa mga bulong. More or less, mga 18,000 pesos ang balor per month. Kag wala pa dira na lakip ang akon nga colostomy wafer, nga tag wafer gid man, tag 300 pesos. Kay every 3 to 4 days nagailis ako nga daan, tita. Kay sadto mga 1 week man kag mag-ilis ako sang akon colostomy, kay isa pa lang sadto ang buho sang akon tiyan nga ginagwaan sang akon higko. Tungod sa kapigaduhon, gani ginabuhinan ko na lang ang mga dosage sang akon bulong kay hindi na gid kami makasara nga magbakal. Kag nga iban gani ang ginreseta sang doktor, wala na namon mabakal. Naluoy gid ako kay Nanay Tita Reg. Tungod kung kaisa, nagapangutang lang ini, agud nga ma-provide lamang ang akon nga mga medical needs. Siya ang tipo sang Iloy nga himuon ang tanan para lamang sa akon kaayuhan, apisar nga nalumos na gid siya sa mga kautangan. Binulan man ang akon maintenance sang bulong, kag sa kaluoy sa mahal nga Ginoo, medyo nag-ayo-ayo gid man ang akon pamatsyag, kag amat-amat nga naulian ang akon lawas. Pero nagdugang pagigani ang mga fistula ko sa tiyan, tita. Sa subong, 7 na kabilog ang mga buho sa akong tiyan. Kag sa kada buho, may higko nga nagagwa. Kabudlay gid, Tita Reg. Ilabi na ang pag-ilis ng colostomy. Masyado gid ka-challenging. Tungod dugay-dugay, nagagwa ang higko sa mga buho sang akong tiyan. Nagahapdi pa ini, tungod masami ini nga nagahabas. Kag kun kaisa, kagadugo pa ini. Makapoy man, tita, tungod makapila man ako ka beses nga magbalik-balik sa CR sa isa ka adlaw. Agud nga mag-drain.
Nasanay naman ako sa amo sini nga sitwasyon. Apang bisan sa pagtulog, kinahanglan ko gid nga mag-adjust kung sa ano ako nga posisyon komportable. Agud nga maghaganhagan ang sakit. Kag agud nga hindi ko maipit ang colostomy bag nga naka-attach sa akon nga tiyan. May mga beses man nga nag-irritable ako tita. Kag siguro, bangod man ini sa mga side effects sa mga bulong. 5 na nga daan ka bag sang dugo ang gintughong sa akon, kag makapila naman ako nga daan nga gin-anesthesia. Sa subong, almost 8 months na nga wala ako sang maintenance, pero kaluyan, medyo maayo-ayo naman gawa ang akon pamatsyag. Apang may mga beses man nga nagaantos ako sa tion nga naga-flare up ini. Mga kabombo, ang ating nga oras, it is now 43 minutes after 2 o'clock. Padayon na naton sa ating pagpanumbalik dari sa KLP ang sulat sa aton ni Mr. Survivor sang Iloilo sa pagbalik sang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos ng gids ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduhang Alas 2:46 ang atong oras, padayon na natin ang sulat diri ni Mr. Survivor. Tita Regine, last May, natalana na kuntani ang akong nga 4th surgery. Kag ginapaprepare kami sang 40,000 pesos. Pero ginpakamaayo ko nga ipaiway na lang anay ang operasyon. Tungod, hindi man gid ni urgent. Kay kung operahan ako tita, bale, pagwao naman liwat ang akong tinai. Agod nga hindi na ini mag-fistula. Kay kung piliton gid nga sugpunon, delikado katama. Kag dako gid ang posibilidad nga malik ini sa gihapon. Kay ang siling sang doktor, nga kung ano kadamo sa mga fistula o kung mga buho sa akon tiyan, amo man sina kadamo sa mga buho sa akon tinai sa sulod. Oh my God. Pero apisar sang sining tanan nga mga pagtilaw kag mga pag-antos nga ako naaguman, kag nagdangtan sang akon nga kabuhi.
Apang, ginpilit ko sa gihapon nga magpadayon. Ginaako ko, Tita Reg, nga halos nadulaan na ako sang paglaom. Kag nakaabot na sa punto nga down, kag depressed na gid ako katama. Kag kun ano-ano na ang mga nagasulod sa akon pamensaron nga akon nahimo. Apang, wala gid ako nagpadaog sa akon kahuyang. Tungod despite sang akon kahuyang, I know myself. I'm strong inside and I know my capability nga kaya ko. Kag never gid ako nga ginpatungbayaan sang mahal nga Ginoo. Nabatyagan ko gid kung ano niya ako kapalangga, tungod kung hindi niya ako palangga, siguro dugay na niya ako nga ginkuha. Mas sobra pa sa second chance ang ginhatag niya sa akon, tita. Do sa hindi gani ako makapati, Tita Reg, nga hasta subong, buhi pa ako gihapon. Ang iba naghahambal sa akon, tita, kun nga amugid ko no sini ang akon sakit, nga wala man gani ako sang bisyo, kag wala ko man ginaabusuhan ang akon ikaayong lawas. Kun tani, sa iba na lang kuno ini ginhatag. Pero never ko gid nga gin-question ang mahal nga Ginoo. Bisan nga masakit man batyagon, apang akon nga ginbaton. Kag siguro, may rason kag purpose gid kun nga amo sini ang natabo sa akon kabuhi. Tungod samtang nga nagakabuhi kita, may mga handom kag manami man kita nga mga plano sa aton kabuhi. Kag nagapati gid ako nga kita man mismo ang nagahimo sang aton kapalaran. Apang kun hindi pagbuot sa makaako, hindi gid naton ini maangkon o kun malambot kay siya amo gid mismo ang mangita sang palaagyan. Tungod may iban siya nga plano sa aton kabuhi nga mas maayo pa sang sa aton nga mga plano o kun mga ginahandom sa aton kabuhi. Siguro ang mabilin ko na lang sa tanan nga mga tagpalamati kag tumalanaw sa Facebook Live sang imo programa, tita. Nga kung may kapareho man sila nga eksperyensya sa akon, kung may malubha man sila nga sakit, kag kung ano man kabugat sang ilang nga mga problema, hindi gid sila madulaan sang paglaom, kag hindi gid sila maghimo sang malain sa ila kaugalingon. Ilabi na ang pagkomiter sang suicide. Fight lang, mientras nga may ginhawa, kag hindi gid naton dapat nga ikumpara sa iban ang aton kaugalingon. Tungod tagsat sa aton, lain-lain ang aton istorya. Mga pagtilaw nga inagihan, kag subong man ang direksyon sang aton kabuhi. Kag nagapati ako, nga sa tagsa sa aton, may natigana na nga plano ang mahal nga Ginoo. Kung ano ang matabo sa aton kabuhi, subong man, okon, or subong man, okon sa palaabuton. Hindi gid kita magbulag sa mahal nga Ginoo. Magkapyot gid kita sa iya, kag isurrender ang aton kaugalingon, kag papag-unon pagid ang aton nga pagsalig kag pagtuo sa iya. Kay siya lang gid ang makatabang sa aton, ilabi na sa ital-ital nga mga tinion sang aton kabuhi. Siguro wala na ako sang iban pa nga pangayoon sa mahal nga Ginoo, Tita Reg. Bisan nga naguba na ang akon nga lawas kag mga handom sa kabuhi, pero gustuhon ko sa gihapon nga magpadayon. Ang ginapangayo ko na lang sa iya, na kung tani, magalawig pa ako diri sa kalibutan, kag ma-experience ko paliwat ang normal nga kabuhi. Before I end, tita, luyagugid nga pasalamatan ang tanan nga mga tawo nga nangin kabahin sa akon kabuhi. Ilabi na ang akon pamilya, subong man sa mga doctors nga nag-asikaso sa akon. Sa mga tawo nga matuod gid nga nagapalangga kag nagaulikid sa akon. Sa mga tawo nga nagbulig sa akon sa material kag spiritual aspect. Sa mga tawo nga nagadayaw kag nagapati sa akon, nagahatag sang kumpiyansa, inspirasyon kag motibasyon. Tungod sila ang mga rason kun nga nga nangin mabakod ako, kun nga naging kaya ko initanan. Tubtob diri na lang ang masyado ko kalawig nga sulat, tita, kabay nga nakahatag manini sang kalingawan kag inspirasyon sa tanan nga matagpalamati kag tumalanaw sa Facebook Live sang imong programa. Pasensya gid, Tita Reg, kung kalawig gid sa akong sulat, nakahibalo ako nga nakapuy kinagid sa pagbasa. Don't worry about me, no? Why gid ako ginakapuy? Your story is so beautiful.
Palihog, ikaw na lang bahala dila Tita Reg ang mag-intindi sa akon agi, ilabi na sa akon nga mga grammatical error. Kung may kulang, ikaw na lang bahala nga magdugang. Kung may sobra, ikaw na lang bahala ang magbuhin. Yara sa idalom ang akon matuod nga ngalan, Tita, pero hindi na lang pagbasa sa kahanginan. God bless you, Tita Reg, and more power to your program. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Mr. Survivor, una gid sa tanan, I admire you for your courage, for your strength to continue living and embracing kung ano man ang imo nga ginabatsyag sa karon. It is very obvious, no? Nga ina nga imo nga mga discomfort nga ginabatsyag, ang imo nga mga pain sa ginabatsyag, literally sa imo nga sakit, dulot sa imo nga sakit, brings you closer sa aton nga Ginoo. Kag kanami lang yun, no? Kanami pamatian sang imo nga ginapangsulat diri sa aton, how you were comforted, how you felt that you are being healed, and at the same time, how you are being loved sang aton nga Ginoo. And you are right. May mga plano kita sa aton nga kabuhi, but God's plans for us are always better and they're always the best. It's just like watching a movie, no? Nga sa umpisa, grabe ang mga kabugat, grabe ang mga pagtilaw, grabe ang mga challenges, na daw halos mag-give up na, no? Ang main character. But along the way, the beauty comes in. Sang amat-amat, nga ginaintindi niya, kung nga nagakalatabo ina sa iya nga kabuhi. Hindi mo man siya maintindihan gid fully, but it brings you closer to the truth and to the love of Jesus Christ. Hindi bala? Kung hindi tungod sa iya, how can you ever survive? God really works in mysterious ways. Kung wala niya ikaw, no? Nga ginahakos sa iya nga kaugalingon, ano na ayhan? Ano na pagid-ayhan, no? Ang imo nga malabutan, kag ang imo nga mga kabudlayan nga pagapat pangatubangon. But despite sang tanan-tanan nga ini nga mga kabudlay nga kung kaisa daw mag-give up ka na gid, daw hindi ka na gid physically, and of course emotionally and financially. But see, He sustains you in all these aspects ng imo kabuhi. You are right. Kaya kung gusto niya kang kuha, ang tanis ang una pa. But look at you. Ginahimo niya ikaw nga inspirasyon para sa iban. Nga either worst pa ang ginabatsyag or sitwasyon nga gina-go through sa karon, or maybe less, no? Less than difficult sa imo nga sitwasyon, para nga ikaw ang ilang nga mangin inspirasyon, ikaw ang ilang tulukon if they're looking for strength, and at the same time inabala nga the power to just go on, to simply accept but not giving up any hope. Nga sa ulihi mangin manami gid, no? Ang pagalabutan sini tanan-tanan. So ang imo nga case, so sa case of a wrong procedure, kung isipon ta lang do mainit ulo nato, no? Ano kita yahaw nga ang ado gina-eksperimentuhan lang kita. But diri naton makit-an, no? Nga whoever it is, nagapakita lang nga tawo lang gid. May mga ara kita sang mga shortcomings, even pinaka-espesyalista nga mga doktor, nagakasala man. Hindi ba na? And ang question lang, nga ako gid,
nga kitagid. Hindi bala? So many are telling you, kay kabuot man sa imo, wala ka man gani bisyo nga ikaw gid ang gintagaan sa amo sila nga sakit. And maybe ang iba, no, those suffering from cancer, nga ang iban lung cancer nga hindi man niya gani smoker, di ba? May mga cases nga mo sina. Like, kumbaga, because may upod ka dira sa sulod sa balay, nga siya ang smoker. Anong tawag nila? Secondary, nga, basta mo na, no? Nagahaklo sa smoke. So, kung kaisa, so many things, kaya hindi natin maintindihan. Hindi klaro para sa aton. But, ginapag-go through sa aton. Why? Because, ginapakilala lang sa imo. Who is Jesus to you? Who is He sa imong kabuhi in the midst ng sini nga mga trial sa imong kabuhi. And it is good, no? Nga dira mo na-discover nga siya lang manggali ang nagahatag sa imo sang paglaom. Siya lang manggali ang nag-sustain sa imo. Nga tinuig na ang imong ginabatsyag, yet you're still there. And at the same time, bisan ano kabudlay, may mga tawo nga nagabulig, sa gihapon mapangitaan sang paagi ang imong mga needs kag ikaw man, no, you never gave up. Kag wala nagasulod sa imong isip, no, nga utdo na lang ang imong kabuhi. Ang imo is fight. Continue to fight because you believe sang tanan nga mga plano sang Ginoo para sa imo. Kanami lang gid panumdumon sa amo sina, no, setting aside ang tanan nga mga kabudlay nga imo nga go through, like siguro may samo man nga kaugot nga amo na bala, no, siguro nagapanumdum ka man nga ang hindi sila nangin careful nga ang wa gid nila ginpadalman ang imo nga case, ang imo nga health condition, ang imo nga medical case. But then along the way, amat-amat, no, nga ginapasanag ang tanan-tanan. Well, kumbaga, ara ka pa lang sa tunga-tunga, wala pa kita kabalo, what's next? But what is good is that ang imo gidya, no, ang imo nga conviction to keep fighting and at the same time keep holding on to the one who is the greatest healer. And kabay, no, nga mangin klaro pagid sa imo sa ulihi kun nga of all people, why you? Because you are right. Everything happens for a reason. My purpose. So basi nagahilapit na kita, no, sa imo nga discovery kung ano gid man ang ina nga purpose. So for the meantime, just continue, no, trying to live a normal life no matter how difficult. Kanami man kay wala mo na sa mo ginapa-stress ang imong kaugalingon because ara ikaw sa maayo nga mga kamot. Kag somebody up there is taking care of you. Kag somebody up there is saying, look at me. Just focus on me. Focus on what I can do to you. Kanami lang gid, no? So, Mr. Survivor, you are indeed a survivor in all aspects ng imo kabuhi. So, sini nga challenge nga ginhatag sa imo. And please, keep us updated. Haba ko, ara ka pa lang sa tunga-tunga, may mga revelations pa nga magkakalatabo sa ulihi. Why, no? Ipaintindi na ni Lord sa imo nga, iparealize sa giniyan sa imo nga, ikaw gid, kag nga natabo gid ini sa imo. Well, talking about wrong procedures, we have heard, no, of so many cases. Kasubo lang gid nga ang iban nagaka bedridden, vegetable, hindi na makahulag because of the wrong procedure nga ginhimo sa ila. Ang iban nadulaan sa mga parte sa ilang internal organs bangod sa wrong procedure. To kasakit ba tiyagon, no? But in the course sa sina nga mga nagakalatabo sa ilang kabuhi, just like you, dira man nila mas madalong pagid nga nakilala ang Ginoo because they know wala naman sila sa iban nga kadtuan.
kundi siya lang, the one up there. So continue facing all the challenges and being still cheerful amidst these trials, kag amidst these difficulties. Because kabalo ako, ha? You are really a strong person. Kag ikaw man, na-realize mo man, no? Maybe before wala ka ka-realize, nga strong kagali. Nga person only now, nga gina-go through mo na ang ini nga pa-experience sa imo, nga siguro hindi mo pagid fully nga naintindihan, but soon, iga-reveal gid sa imo. Thank you so much sa imo, Mr. Survivor, and keep doing things nga maka-add meaning sa imo kabuhi, and at the same time never gid nga magbuya sa aton nga Ginoo. Salamat gid for joining and for sharing with us this beautiful story of yours. The journey is still continuing. Good luck gid and God bless sa imo. God loves you. It is now 5 minutes after 3 o'clock, mga kabombo, sa mga may ara man dira nga mga istorya, mga manaka-relate ka mo sa istorya din ni Mr. Survivor. Kanami, no? You can also share your own stories diri sa KLP. I-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas with more interesting stories to share with you. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.